Bansang Radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bumbo! Bumbo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bumbo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Malipayon nga adlaw sang Biyernes sa inyong mga utod. Petsa 19 karon sa bulan sang Nobyembre. Dayawon kag pasalamatan naton ang Dios sa padayon niya nga paghatag sa aton sang aton mga kinahanglan. Material man kag espiritual nga mga panginahanglan. Ang Ginoo nagasiling, ang akon plano amo ang pagpauswag sa inyo kag indi sa paglaglag. Kung magpanawag kamo sa akon, ako magasabat sa inyo, kag pabalikon ko kamo sa inyo duta, halin sa tanan nga mga duog, sa diin nag-alaplaag kamo. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, buligi kami, agud mag-alagad kami sa imo, nga amo ang tagtuga sang tanan nga maayo. Kaysa paghimo namon sini, maangkon namon ang bugos kag matuod nga kalipay. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios, sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 19, versikulo 45, tubtob 48. Sadto nga panahon, si Jesus nagsulod sa templo, kag iya ginpangtabog ang mga manugbaligya, kag nagsiling siya sa ila. Nasulat sa mga kasulatan nga ang Diyos nagsiling, ang akon balay, manginbalay, sang palangamuyuan, pero ginhimo ninyo nga palanaguan sang makawat. Adlaw-adlaw si Jesus nagapanudlo sa templo. Ang pangulo nga mga pare, ang mga manunudlo sa kasuguan, kag ang mga pangulo sang banwa nagtingwa sa pagpatay sa iya. Pero wala sing kahigayunan sa paghimo sini, kay ang mga tawo nawili sa pagpamati sa iya. Mga utod para sa aton giya sa pagpamalandong, aton pamatian si Dr. Lorna Lagumbay, professor sa University of St. Lasal, Bacolod City. Mayong aga kag welcome sa aton programa, Miss El. Hello, sister. Mayong aga gid sa imo kag sa aton nga mga listeners. Nagkadto si Jesus sa templo nga may otoridad bilang isa ka matuod nga tag-iya sang templo para ibalik ang orihinal nga katuyuan sang sini nga templo. Nagapadumdum sa aton nga ang ini nga hitabo sang nagligad nga mga tinuig sang si Jesus nagapangidaron pa sang 12 anyos nga nagsiling nga ang templo amo ang balay sang akon amay. Sagrado ini, tungod ini puloy-an sang langitnon nga amay. Gani, ang bisan ano nga hilikoton nga indi suno sa mga buluhaton sang Dios nga amay, indi nagakaangay nga mag-occupy sang sini nga lugar. Paagi sa pagpanudlo ni Jesus sa templo, ginbalik niya ang kadungganan sang sining balaan nga lugar. Nga sini nga templo, paagi ini nga masalapuan sang mga tao kung sino si Jesus, kag ang paagi sa pagkabuhi nga balaan o pagkamahigugmaon,
ining bag-o nga pagtudlo sang katuyuan sang sininga templo, nagdala sang duha ka sahi nga sabat. Ang ordinaryo nga tawo nagpabilin sa pagpamati sa pulong ni Jesus. Pero ang mga leaders sang Hudiyo may kahangawa sa presensya ni Jesus. Kagani, buot nila nga papason siya. Wala sila kabalo nga ang ila malain nga katuyuan, mangindalan ini nga matuman ang plano sang kaluwasan. Mga utod, ginasaysay sa aton nga si Jesus nagsulod sa templo, kagintabog ang manugbaligya. Tungod, ila ginhimo ini nga pala naguan sang mga makawat kag pagtampalas sang balay pala nga muyuan nga wala sang pagtahod. Kagyara man ang ila pagtinguha sa pagpatay sa iya. Apang wala ini matigayon tungod ang mga tao nagpamati kag nawili sa iya mga pulong. Duha ka sahi sang tawo ang aton makita diri. Ang mga nagapamati sang pulong sang Dios kag yadtong pangulo nga mga pari sang banwa kag ang mga manunudlo sang kasuguan nga sirado ang ila mga tagipusoon. Nangin matig-a sa pagbaton sang pulong ni Jesus. Sa aton man nga pagpamati, ano bala ang atong disposisyon? Bukas bala ang aton mga tagipusoon, kagyara ang kalangkag, kapuy-an ini sa aton adlaw-adlaw nga pagpanaksi. Ukon, sirado ang aton mga dulonggan, kag nagapabungol-bungol, tungod indi kita handa sa pagbag-o sa aton kaugalingon. Ukon, ayhan luyag lamang naton nga masunod ang aton kabubuton, kag hindi ang iya sang Dios. Kag ini nga tagipusoon, nangin kasubong sang palanaguan sang mga makawat nga hindi hilway, kag kinahanglan nga tinluan. Mga utod, ang pulong sang Dios naghatag direksyon sa aton kabuhi, kag nagatuytoy sa dalan sa pagsunod sang kabubuton sang Dios. Kabay nga batuno naton ini nga bukas ang tagipusoon kag ipaambit ang maayong balita sa aton isig katawo. O Ginoong Hesus, buligi nga amon makita kag mamaras masan nga kami man mga templo sa diin imo ginapuy-an. Amen. Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Radyo Totoo, 1143 DYAF CMN, Bacolod, ang kusog sang kamatuuran. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Hinare Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangon sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinaka-importante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man maggamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angod sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapa sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 28 minutos na ang nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. May nga Pilipinas, may nga Western Visayas, syudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa aton nga panatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong, sa aton nga mga kabombo, sa aton nga mga kauturan, Biyernes kita sa karon nga adlaw banwapet sa 19 kita sa bulan sang Nobyembre tuig 2021. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansin Dolsorilla. Updi naman ninyo kami no tubtob
Lisay isang takna subong yang aga sa pagdulong sa isa pila ka mariga panguna. Mga mainit na balita local, national kag international. Subong man, mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patagsing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyong subong aga. Ang aton mga bombo patrol reporters sa field. Subong man, aton mga bombo volunteers kag bombo correspondents. So ano pila-pila ka mariga panguna nga mga balita. Nga aton niya nga tutukan sa subong iyang aga mga top stories of the day. Nga aton niya nga diskusyonan pila iya ka mga riga panguna nga mga balita. No, aton niya nga paghatagan sa pagtamod subong ha sining Biyernes, kadasig lang sa mga inadlaw naton, no? Biyernes naman ni edisyon sa aton iya nga palatuntunan. Sa aton iya nga mga kabombo, una kita sa mga nagapanguna nga mga balita local sa subong iya nga aga sa aton nga pangatag Palamati. Una, no, hibalo naton, diskusyonan naton ang syudad sa Bacolod na kabaton sang most business-friendly LGU in the Philippines Award kahapon nga adlaw. Kag subong man sa dugang pa nga mga balita, no, nga aton iyang tutukan ang dumduman yun ning ang Condes case bala, no, sa aton nga sa aton iyang mga kabombo. No, so hindi mabato ni subong sang pamilya ining sa aton nga mga kauturan ining pinaka latest iya mga kabinan nga development, no, sining kaso, no, sa aton iya nga mga taga Palamati. No, hibaloon naton kag diskusyonan naton kay man ginakasubo gid ni sang pamilya ang nangin verdict sang korte sa paghatag ni kahilwayan sa suspetsado nga nagapatay kay Sheila May Condes, no, 6 ka tuig na ang nakaligad. Kag subong man sa mga kauturan naton, diskusyonan naton dugang pa nga mga update, dugang pa naton nga mga balita sa subong iya nga aga, no. Mga regapanguna nga mga balita aprobado sa third and final reading ang ining bill, no, nga pag-put up sang mental health services sa mga SUCs, meaning state universities and colleges, no, sa third and final reading sa Kamara nga gin-author ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Kag subong man, chikeron man naton ang pinaka-latest update pagid, no, sa aton iya nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita, no. Si President Duterte, mayara naman siya sa mga pagpahayag, patutsada naman. Na mayara sunod sa iya sang presidential aspirant nga nagagamit cocaine. Oh. Diba siban, ano ni President Duterte? Blind item. But if you read between the lines, ti mahumahaom mo man. Diskusyonan ta karon. Kag ma-update kita sa disqualification case ni Bongbong Marcos. No? Ano ang pinaka-latest update diri? Anong chance nga kung ma-disqualify siya or hindi. Ang Bray Johnson case update, tibaloon man naton kay ang pamilya ni Bray Johnson disappointed man matapos lusot na sa kaso si Ong Pin. No, kag subong man sa dugang pa nga mga balita nga aton iyang tutukan, ma-update kita iya mga kabinan ng booster shots nga ginasiwilanunan sa general public mahimo sa masunod na iniiya nga tuig. Kag subong man sa aton iya nga mga kabombo, machikyar man kita, ang US government kay ang Pfizer nagpermahanay na sang $5.29 billion nga kontrata para sa COVID-19 pill sini nga Paxlovid. Ano ni siya, no? May pill, may bulong, no? Ining ano ni ang COVID-19 nga ano ni pagtawag, may contract na with the Pfizer. Sige, inita na ng ato niya nga diskusyonan samtang kita rin pangalagad sa subong yang aga drigi lamang sa Biyernes naman edisyon sa ato niya nga palatuntunan. Ma-update kita karon kay didto iya sa Canada. Mayara sila sang ginapatuman, no, nga sugod sang November 15 nga no vaccination, no work policy. Ano ini siya? Iba doon nato, no, kung
iniya may mga reaksyon dito, nag-react or kamusta na sila sa ila sining nga sitwasyon sa paghalog naman sang sitwasyon subong no sa sining ginapangatubang naton nga COVID-19 pandemic. Sa liwata, inita na aton niya nga diskusyonan samtang kita nagapangalagad sa subong yang agad diri damang sa Biyernes naman edisyon sa aton niya nga palatuntunan. By the way, ma-update man kita sining bonuses naman ang ginasigadunan subong mo kay naghilapit ng bulan sang Desyembre. Halos tanan sa aton niya nga mga kauturan ti halos tanan excited na sa Christmas bonus nga ginatawag, di ba? Di mayo lang ni may palabuton ni Christmas bonus, iba naton yung mga kauturan, mga especially no, mga remedyo hindi naman niya sana all may Christmas bonus nga ginatawag, sana all may Christmas bonus, no. Ti how about ya ang ati amugid na especially subong no nagapatubang kita sang pandemya. So, amo ning masubo-subo yang sitwasyon. At ginapasalamatan mo na lang tuod subong kumayara ka sang trabaho. Pero kung wala, kinanglan na magtinguha gid nga makapangita kita iya mga kabiran sang trabaho gid kay sa kabudlay iya sang sitwasyon. Pero dapat hindi man mangin upang no sa aton niya nga mga kauturan ining pandemya para makakita kita sa trabaho. Kay in fairness subong nga matamat naman gahalog karabanan gani nagasugilano na sa booster shots, no? Kung paano sila ma-booster kag ma-proteksyonan gani mga kabiran batok or against sa COVID-19. No, samtang iba niya ati way pagyapo nakamarasmas, way pagyapo nakapabakuna. Pero iba naton yung mga kauturan ati ano na lang gid nagapalibog na para paano sila maka-booster shot. Subong para pa lang ni sa mga A1, butambalo ng mga kauturan naton, yung mga medical frontliners. Nagsugod na, actually man, ini driya sa aton sa may syudad sa Bacolod, sang tinalikdan pagidiyang adlaw. Okay? Sige. By the way, sa mga kauturan naton, syempre, padayon na kamo sa paghulog sa inyo sa mga entries. Driya sa aton niya promo, 1-2 panalo part 20 promo naton diri sa Bombo Radio. Sa aton yung mga kabombo, kag mga ka-Star Nation, no? Sa tunga iya sa nga adlaw-adlaw nga kasyahan diri sa 1-2 panalo part 20 natala na naman nga mag-aabot ang 1,080,000 pesos nga cash prizes ini para sa mga maswerte nga mga winners ng enhanced swerte sa palengke promo guaranteed prizes para sa 24 ka mga syudad kag probinsya sa bugos iya nga pungsod nga may Bombo Radio kag Star FM station sa ginhiwat iya nga grand draw sadtong September 8. Okay, so amo na ini ang final balance ang 6 million in total prizes nga ginpanghatag sa enhanced swerte sa palengke second quarter promo sang Bombo Radio Philippines. No, diri sa Bombo Radio Bacolod kag Star FM Bacolod, aton again ginapanawagan ng mga masunod nga mga guaranteed prize winners sang 20,000 pesos, 10,000 pesos, 5,000 pesos kag 5 ka mga winners sang tag 2,000 pesos. Ang ato niya nga major prize winner nakakuha sang 20,000 pesos amo si Maria Rona A. Sambitin sang Purok Tangkong, Barangay 7, Bacolod City. Helen Palma sang Purok Pagidait, Barangay 29, Bacolod City nga second prize winner nato nga may premyo nga 10,000 pesos. Desiree Bangkilio sang Barangay Baliwagan, San Enrique, Negros Occidental, 5,000 pesos ang third prize, no? Ang iyang nakuha nga premyo. And ang consolation prize winners nato nga may tag 2,000 pesos sa tag sa kaisa amo Sanday Agripina Longakit sang Tutong 4 Lunok Street, Barangay Felisa, Bacolod City. Noe S. Pahilagao sang Purok Santol, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Marvy Moses Hardinico sang Para Uno, Talok Bagos City, Negros Occidental, kag Maria Army Salve Aligen sang Purok Mahigugmaon, Barangay Pahanukoy, Bacolod City, Subuman. Sheila Ansag sang Crossing Martisan, Cadiz City, Negros Occidental. So take note of this, no, sa aton yung mga winners, ang awarding sang Grand Draw cash prizes ang natalana sa Lunes, no, this coming Monday, Friday na kita, no. So, walas 10 ang takna sa aga, kag samtang
padayon ang cash siyahan tubtob sa adlaw sang Paskwa sa 1-2 Panalo Promo Part 20. Araw-araw balde-baldeng papremyo na may cash siyahan pa, samtang kamudira ang wala untat sa paghulog sang inyo sa mga entries, wala man sang may makapugong sa Bombo Radio Philippines sa paghatag sang premyo sa 3 ka mga winners adlaw-adlaw o kung 15 ka mga winners kada semana kag sa sulod sang 6 ka oras no ang premyo among nagahulat sa tanan nga masuwerte nga magadaog. So ano pa ang ginahulat ninyo? Intra na kay again 6 million pesos in total prizes nationwide. May isa ka winner sang 1 million pesos cash para sa grand prize. So madayon gid ang Paskwa kag ang masunod nga ika 74 nga bombo milyonaryo ang may baluan mismo sa adlaw sang Paskwa. That will be on December 25. 4 ka mga winners ang tag 50 mil pesos per regional winner para sa Grand Draw, Luzon, National Capital Region, Visayas, and Mindanao. So ang guaranteed prizes natin sa 24 ka mga key areas. Of course, ang ato niya nga first prize, 15 mil pesos. Ang ato niya second prize, 10,000 pesos. Kaya ato niya third prize, 5,000 pesos. So, again, sa ato niya nga mga daily winners no, sa kada estasyon sa Bombo Radio and Star FM, 3 ka mga daily winners, sa 15 ka mga winners sa kada iya semana nga may 1,150 pesos in total prizes each, no? 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga gift pack Lunes tubtob Biyernes, no? So, ang promo magadugay sa sulod iyan ibalo naton sa 7 ka semana. Araw-araw may cash isiyahan sa 1-2 Panalo Part 20 sa Bombo Radio Philippines, no? So, agod nga makapasakop again magbakal sa mga required nga mga proofs of purchase sa aton mga promo sponsors sa mga supermarket, groceries kag sari-sari stores nga malapit sa inyong lugar. So, nagsugod na ang promo again naton sa November 1. So, dira, mag-join ka mo, intra na sa inyo puting nga sobre, isulat ang mga masunod nga impormasyon. Ang inyo sa nga pangalan, edad, signature, contact number, proof of purchase, week number 4 na kita subong sa umatan sa mga entries, title sa promo kang pangalan sa Bombo Radio kon Star FM station sa inyo sa nga lugar. So siraduhan sa maayo ang mga envelope sagod nga hindi madula kung mahulog ang mga proofs of purchase nga yara sa sulod sini. Adlaw-adlaw may chance ka mo nga magadaog sang dalagko nga mga papremyo sa Lunes tubtob Biyernes. So maghulog na sa inyo nga mga entries sa mga drop boxes ang Bombo Radio kag Star FM stations nga malapit sa inyo sa nga lugar. So bantayan kag pamatiyan sa mga programa sa Bombo Radio kag Star FM stations ang paglawag sa mga special designated drop boxes nga malapit sa inyo nga puluyan. So again, halin Lunes tubtob Biyernes, dapat nakatutok sa pagpamati sa inyong mga radyo sa Bombo Radio kag Star FM. Bangod mahimo nga mabunutan ang inyong entry sa 3 ka mga daily winners para sa instant cash kag gift pack sa aton nga mga kabombo worth 1,150 pesos, okay? Ang premyo ha, mo nagahulat sa mga daily winners, sa kada winner, take note of this, hatagan ka mo namon sang 6 ka oras nga tion or palugit sa pag-claim sang cash ka gift pack prizes. Pagkatapos nga ma-announce ang pangalan, kung hindi makaabot ang winner sa natala nga oras, liwat nga magabunot sang panibago nga winner, tubtob nga maklaim gid ang tanan nga mga natigana nga mga premyo. So maghulog na sa inyo sa mga entries sagud may chance nga mangin isa sa 3 ka mga mapalaron nga magadaog adlaw-adlaw. So padayon lang ang pagpamakal kag paggamit sa mga proof of purchase nagikan sa mga masunod iya nga mga promo sponsors. Okay? So baklon gamiton ang mga masunod iya nga mga proofs of purchase syempre sa kusina nyo hindi gid madula, di ba? Silver Swan sukang puti, sarap asim. Silver Swan all-in-one, wow sarap all-in-one seasoning, siguradong wow. Sa proof of purchase dira, isa ka empty stand-up pouch o kung paper labels ang Silver Swan vinegar plus 1 empty sachet ang Silver Swan, wow sarap 8 grams o kung 4 grams, equivalent na sa isa ka entry. Ang mapag-on nga. Orokan, maayos ang buhay mo sa proof of purchase, isa ka sticker kung coupon nga may nakapag-get sa tanan nga Bombo promo titles, isa na ka-entry. Siyempre,
Gusto ta permita fresh, permi humot, no? Anong ginagamit mo? Rexona. Rexona after every bath para hataw sa galaw. So, pwede mo din magamit ng proof of purchase, isa ka empty sachet, isang Rexona Deo Lotion. Sabisan ano lang ang variant, o kung isa ka empty regular sang Rexona o kung junior roll-on, sabisan anuman nga variant. Okay? So, good luck sa inyo, no? Sa aton iya nga mga entry senders, no? Sa subong naton iya nga promo diri iya sa Bombo Radio, no? Sa aton iya nga mga kauturan, 1-2 panalo part 20 promo naton. Okay, sige. No, sa mga kauturan taho, aga pa pariser na sa aton diriya sa Bombo Radio. Sumayong aga gid ha, halin sa Libertad Public Market, okay, sige. Sige, chikero naton, no? And subong man, himamaylan, ba kamusta ka mo dira? Barangay Talaban, no? Ni pagtawag Sir Rumingo Balyati, ma-join ko sa Kwana sa promo, ayos ged na sige. Subong iya nga aga kamustahon naton ang aton iya nga palibot sa syudad sa Bacolod, chikero naton na una nga hugnat sa balita sa patrol. Ambal ko na gani kay na mga bonuses ginasigalununan na mga kapulisan naton, no? Ginasigalununan naman iti deserve giding bonus, especially nga sa imagine la sige napatubang naton yung pandemic, no, mga kapulisan, mga frontliners maninaton sila, no. So chikero naton kag kamustahon man naton subong iyang aga, kamusta naman ang aton iyang palibot sa syudad sa Bacolod. Chikero naton ha, una nga hugnat sa balita sang patrol. So mga OFWs ta, no, kamusta? Comment kamo sa comment section naton sa samtang nagaopadayon ng aton niya nga programa, kung diin kamo subong bahin sang kalibutan nagapamati, no? Nagapamati subong ibanti hapon, sa iba naman naton yung mga kautulan ng OFWs gabi na or tungang gabi na, no? So mas maayugid, no, nga naton, ma-checker gid naton ang inyo man nga mga sitwasyon kag kun kamusta ka mo dira. Okay? Sige. So, kamusta ho naton, no? Para makita nyo naman anong palibot naton syudad sa Bacolod. Magluwas sa 630 kHz inyo tag sa mga radio dial. Upod ka mo sa amon sa Facebook, ha? Sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod. And of course, sa aton nga YouTube. Dapat subscriber ka mo sa amon nga YouTube, ha? Kaya man matabo is Facebook, may YouTube account pa. So, namin man mag-monitor kita sa YouTube, no? Ang YouTube account or may YouTube ang Bombo Radio Bacolod. So, search nyo lang Bombo Radio Bacolod and subong live ang aton programa sa Bombo Reports First Edition. Okay? Sige. So, again, kamusta ang aton nga palibot sa syudad sa Bacolod? Chikero naton sa mga kabombo naton una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Liani Zil Minardo. Sa pihak nga linya, Bombo Zil, maayong aga. Yan sa Bomboan, maayong aga sa aton nga tanan, especially sa aton nga palamati, subong nga aga Bomboan, live kita diri subong sa Corazon, Locsin. Monteblibano Memorial Regional Hospital Bomboan, kung sa din makita naton diri medyo malaba diri ang pila akon medyo madamo diri isang tao sa Gua Bomboan kay may mga pasyente sila sa sulod na ko tan-awon ta digani Bomboan daw 8 PM lan alas 8 lan isang gabi no kay may mga naga-open na diri nga mga pharmacy kag mga kalan-an Bomboan sa may palibot na may nagabaligya naman dira sang mga kape diri sa may atubang kugid ayon sa may barangay 18 sa Tabok sinisang Hospital Bomboan no. So masako na diri ang alagyan o konadalan ang sa may lakson nga bahin na Bomboan. So although nga medyo matawhay Bomboan, so ang mga kauturan naton Bomboan aga pa diri sila no naga palamahaw niyang iban nga mga nagabalantay na bala Bomboan kay kung medyo daw na kuno medyo damo na din naga damo na ang nagakaon na Bomboan. So kagina diri may palapit diri sa aton no. So karon interviewon ta si Ma'am Bomboan kay do medyo budlay diri kuno sa sitwasyon nila kay kung magulan Bomboan magdamo-damo sila kay kung makita diri nato nagligan nagahumlad lang sila sa ilang folding bed. So kung magulan ini Bomboan nagaayawan ini sila pangita sang ilang pasilungan kay ang sa waiting shed di bala Bomboan sa kilid medyo magamay lang man so hindi man sufficient get sa mga tao o kung sa mga kauturan naton nga magpasilong dira sila Bomboan. So mula ng problema diri sa ila
nga kung tudo init o kung ulan sini so medyo mabudlayan sila kung diin sini sila mapalasilong nga bambuan kag kamahal no amo na din ginaprogait gid sang mga aton nga mga kauturan nga ang balaklon diri sa may atubang sa Hospital Bambuan medyo may kamahalan kay ti ang iban sini sa ila kaalang-alang naman na bambuan nga madulungan sini sang pagkaon kay ang mga pasyente halin pa sa Kabankalan sa may silay so kabudlag diri para sa ila kag medyo mayab-o kung adlaw kaari gid sila sa higad sang dalan sini bambuan kag wala sila sang biskan trapalan di bambuan o kung daw kanopi nga pwede nila mapasilungan gid so si ma'am nagpalapit diri sa aton subong aton ini siya nga interviewon bambuan nanungon diri so ma'am maayo ay mo face mask ani mitakod ta yes so ma'am maayong aga kamusta ano gani ang pangalan ta ma'am Ibon Solis. yes Yvonne si ma'am Yvonne Solis kaupo naton subong bambuan no ma'am ang pasyente ikaw dira sa sulod Mayara ma'am, ang baby bago tao ginaoperahan. bata mo gini siya ma'am Hindi nang hinablos. ano yang masakit ma'am Nang sa may na sa gani, may ang buo bala sa buli, ya wala sa buo sa buli. Okay. Yes, so ma'am, may diri ma'am ang inyong concern diri sa may hospital ma'am? Nang wala kami bala matulugan diri sa Guao, tiga ulan kis agay init, tapos nang wala kami matulugan, dira lang kami gabarikutot. Mag-ulan kag tiga ginutok kami sa Guay. Tani ang amon lang bisan bala mahiligdaan balang maanuan kami tapos pagkaon namon ka mahal sa mga balaklo namon na bala ti kalayo pa sa ngamon nga wala man kami sufficient nga kwarta nga para ibakal pagkaon namon na bala ma'am ti kisa hindi ka kapuli kay ti hindi ka man kabantay sa sulod kay ti isa lang gid ang mabantay. Yes ma'am, so pila na kamo diri ka adlaw nga adri lang sa sagwa nga nagabantay? Ako apat na adlaw. Apat na kaadlaw kamo subok. So kamusta man ang sitwasyon dito sa imo pasyente o kansang baby sa sulod sang ospital ya ma'am? Okay man ma'am, nang Mayo man sila mag-asikaso, nami man sila. Yan kay ang ginaano lang namon kami di ba lang manugbantay bala kay ti nang syempre kamahal sa pagkaon wala gid kami sang nga kami mabakal kami kabudlay. Taga diin si ma'am. Tapos ang amon nga hiligdaan karton amo na bala te sa pa sa semento. So wala ka mo diri nga dala nga folding bed ya ma'am? Wala kay hindi man kuno pwede nga amo na. Wala na din sila nagapa folding bed kay ligan mi ari pa na diri mo. Oo, kay kun aga bala nang gapang limpyo sila amo na bala ma'am. Taga diin ka gid gani? Taga Silay ko ma'am. Yes, taga Silay si ma'am. May bantay sa sulod Taga Silay ko or Sinda Binunga ma'am. May bantay gid sa sulod ma'am? Mayara ma'am. May isa ka bantay? Oo, tapos dire kami sa Gwa kung anong isugo amo na bala. Sinong kabantay ito sa sulod? Naog pang gwardiya, maano pa sa amon ti daw kun emergency bala nga na. Do hindi ka kadali-dali kay ti damo ka paagyan amo na bala. Sino na ang nagabantay sa sulod ma'am? Ang iya tatay gid. Ang tatay. May niya. tatay So, ikaw man lang di to. sagwa para kung May isugo, pagkaon oo. siya, May isugo. hindi man man pwede pagkaon kung anong sa sulod. Isa-isa lang mga bayo, isa lang ang Bali kasapa ang mo ni na hindi ka pwede ka dala pagkaon kay may rasyon man kuno sila sa Bombozil. sulod. Yes, sa Bambuan. Oo. So bali ang tatay ara sa sulod hindi na siya makagwa kun ara to siya sa sulod. Ma'am, kung ato na sa sulod ang bantay, hindi na di siya makagwa. Hindi na ma'am. Kay syempre ginswab to siya mo para nga hindi na sa bala ma-expose guro kay ti may Okay. ginabantayan sa sulod. Oo. Tapos kung may kinanglan siya, ma-text na siya sa imo. Oo ma'am. Yes, amo. Tapos nang sa gwardiya kung wala kay Iyambal lang. iyambal lang amo na So, bala. wala ka dira nagahatag asang pagkaon sa Kaiser sa nagabantay dira. Wala ma'am kay may rasyon sila sa babaw. Di kami di ang nga amo na bala kay kamahal di bala sa balaklon man bala ma'am daw dollar man bala. Oo. Manghihi So ka, amo na lang. 30, Kay ti ma-charge ka, hindi 40, ti. Grabe. Ang imo budget nga para na lang sa pasyente mo makadto pa sa imo di sagwa amo na bala. Tagpila diri ma'am ang sudan nga ginabaka nyo kada adlaw kag ang kanon, ma-budget caps isa mo kakaon pila imo mabayran. Ay kulang guro mamang shin. So bumbuan no, medyo may kamahalan gid kung ikaw ton may pasyente te. Imagine mo kung pamahaw panyaga panyapon mo ma-300 ginubuan kay ti shin bibutan ta ang imo isa kakaon so kabudlay gid bumbuan do medyo tipid-tipid kagid kung ikaw diri
ang nagabantay sa imo nga pasyente kag kung ari ka diri sa Gwa Bambuan no kay ti hindi ka man sakop sa rasyon nga ginahatag sa nga sulod dira sa hospital Bambuan no. So amo na di ang concern ni ma'am. So far ma'am sa diri sa Subong no ang sasagwa na di ang tanan na di nga nagabalantay. Diri gini o kon may pasyente gini sila tanan. May pasyente na sila ma'am tanan. Ang iba na iya ma'am gapila, check up sila sa sulod. Pero ang diri sa Guaya, diri na gatulog ya. Diri na naamon balay kay may mga karton kami nga ginahigdaan. Halin sang ligad ma'am pag-abot nya di wala ka naman nakita nga nagalatag dali folding bed. Waay na ma'am. Yes, kay tay Bambuan sa nagligad wala nga pag-check man din naton. May folding bed pa na diya Bambuan nga kung mag-ulan ko na kiputo na nila kag idasok man dira sa may waiting shed no nga gina pungkuan o kana ginatindugan man nila Bambuan pero sa buong taon mga karton nala na di ang ilag na pungkuan kag ginahigdaan sa may sagwa sang hospital. So kung i-compare to sang una Bambuan nga wala pa sang pandemya no mabudlay gid subong magiho. Kay ti sa unay Bambuan do makapagusto ka pa nga magabantay biskan tatlo pa ka mo dira ka bilog sa sulod ka pwede lang pero subong ya Bambuan no isa na lang gid ang gina allowed kay ti mention dihan man naton kay may mga COVID cases pa subong nga Bambuan no base kung ikaw nga wala ya may ginabatsyag o kon simptomas sa COVID na base malatnan ikaw dira kon hindi bakod imo immune system nga i-fight ina Bambuan kon pagibatuan ng COVID. So may tendency nga malatnan. So that's why Bambuan isa lang ang gina-allowed nga magbantay dira sa sulod kay ginapaagi pa man ini sa swabbing o kana swab test Bambuan. Oo, so ang mas makapayo kay syempre hindi sila tanan makasulod to sa hospital. Ti kun i-text lang sa ila kag amo nang pagbakal nila no. Tigaling kay day ma'am yan nabudlayan naman sila magpa ni pagtawag magpauli sa silay tapos amo na maprokurar dili sang bulong no ti di bala ang barangay 80 nag-provide naman gani dira sang canopy sa ila Bombo Zil ara pa na isa nagligad Bambuan may ara pa na so ma'am sa may barangay 18 di sa may sulod nakabalo ka mo kung may ara pa nagyapon sang canopy. Excuse. Yara ka ko nung dito lang sila anay oo sang sa wala ka mo dira nakatulog ma'am. Ay, kay kung tawgon di kami, ma'am, hindi kami kabati kung anong kinanglan. Why ka mo cellphone naton nga maka-check kay may bantay man to sa sulod? So, ma'am, kung tawgon ka mo diri, wala bala sa may maka-text lang sa inyo. No, may araman siguro kami cellphone magsisir sa sulod. Okay, sama mula signal, hindi kami magkabati anay kay guro, wala signal sa sulod. Ti guard gina di gagwa kun hindi ko na makontak kami. Okay. So, Bambuan ginagawa niyo sila kay kung kakisla ko may mga kabudlayan sa signal, dira halin sa may sulod sa hospital, no? Kung i-text pa sila so kung hindi makontak ang guard gid Bambuan. So that's why nga diri na lang gid sila ga permanente. Diri na lang sila Bambuan naga permanente Bambuan sang bantay sa may sagwa sang kung tawag sang hospital. Kaya nga magambal sa Bombo Zil nga kung kinanglan nila butangan sang canopy, may ara dira sa barangay 18, no? Dira na lang sila kay may ara dira sila sang canopy, no? Nga makatulog-tulog man sila sang ara da sila sa gwa ho, Bombo Zil. Bambuan? Oo. Yes, so Bambuan come again? Oo, hambal ko. Sang-sanga ara da sila sa sagwa. Mga ayo ko tani bulig bala mo. Yes, Bambuan. Oo. Sige, hambala si Mami papanawagan niya kung anong gusto niya ipalabot. So mamaya ikaw nga panawagan or gusto ipalabot? Ma'am, ang imo face mask ani ma'am itakod ma'am. Yes, ma'am. Gusto ko tani manawagan, ma'am, ngayo ko bulig ma'am sa amon bala ma'am nga cancer patient dito sa Shinda Binunga sa Silay. Nga gusto ko tani mabuligan sa para sa chemo bala kay wala sa sang ikasarang nga para makemo sa may cancer sa paano sa matres. Alain naman ni siya ya. Pwede kami tani ma'am kapangayo bulig bala nagapanawagan gid ko. Yes, ang regarding diri ma'am sa may inyo di nga sitwasyon sa may sagwa sang hospital. Ang nagapanawagan man ko mamay kung may bulig ma'am nga matagaan kami bisan sa libre lang ang pagkaon ma'am kung bisan isa nang kabisi sa isa ka gabi bala ma'am kay ka mahal gid ma'am sa pagkaon mo. Inamatisan pa namon guro nga makasandig-sandig kami tulog.
Pero ang pagkaon ko ro ma'am, hindi gid kami kasarang nga magbakal adlaw-adlaw kaysa sobra nga budlay bala kag ano pigado subong. Bisan bakal mo na lang pagkaon kun i-save mo para sa bata mo balang ara sa sulod sa pasyente mo. Amo na panawagan ko ma'am. Kung sino may kabubuton nga magbulig bisan sa pagkaon na lang. Biskan ka isa lang. Bisan ka isa lang ma'am bala sa isa kap kalanan makapiyan-piyan. Damo gid ma'am nga salamat ma'am. Yes. Oo. Yes, Okay. so Bambuan no, amo na ang ginapanawagan ni ma'am. Base may maluluyo na Bambuan nga biskan sa isa lang nila kalanan gid kete medyo dalay gid ko nga pagkaon kung si ma'am pa. Okay, sige. Basi pa man may mga bulawanon dira nga tagipuson, especially kung taga Silay sila, mga iyo sila sa local government unit sa syudad sang Silay, Bombozil, no? Kung mas mahatagan man sila tod sa pagtamod kiti sa kabuladayan sang sitwasyon. Pero kung ako dira bala sa mga tawo manyara sa sagwa, kung di mayara to gin-provide ang barangay 18. So mas maayo nga didto na lang gid Bombozil, no? Kag ang ila communication text, no? Or kung hindi gid matawagan kiti sang the whole time ara sila dira sa sagwa, risgo pagid para sa ila, no? Subungadan jutay lang nga ubo-ubo ti do medyo kulbaan ka na nga daan kay because of the COVID. Tapos tanawa ba lang sitwasyon magluwas sa ila nga mga pasyente dira sa sagwa, mga gabantay sa sagwa rather, may mga outpatient pero kita mo nang gapinila nga ina sa pagkadamo-damo man nga daan. Yes, correct da Bambuan sa subong nga aga, medyo madamo na diri ang pila Bambuan. So karon na-expectar ta pagina nga medyo madamo-damo pagid no kay nagliligad gani Bambuan pagkapatak sang alas 6 so dorime na ang pila o ko na nagalaba pagida Bambuan. So ma'am ang sa subong nga aga ma'am ang sa dira sa may barangay 18 bala may nagatulog na dira sa may canopy. Oo ma'am kay ang iban dira na sila gatulog pero ma'am kami dirigid kay kun ano to bilang kinanglan sang pasyente kinanglan siyempre alert man kami kay kun emergency to madalagan ka pa. Ang ginano na namon mag-ulan bala ma'am kay wala kami pasilungan bisan tani tent lang di kong gabi. Hindi pwede na daabi para lang nga makapasilong kami pagkaaga tiklopon naman di bala kay ti kabudlay gid sa ngamo sitwasyon no karton tapos salog namon ano amo lang na ma'am mga pangayo lang kami nga bisan atok nga gamay may mga senior pa na da ma'am gabantay sa pasyente nila mga Kabudlay, tigulang no? di do kaluluoy man. Ang mas maayo gid ja. Subong sang nagatulog ma'am sa may tent dira sa may barangay 18. Do jutay lang ma'am kay diri kami naga-concern sa ngamon pasyente sa sulod kay ti kun manawag sila hindi kami dayon kadali-dali dalagan. Okay. So maman, Bambuan. Oo, kay ang kabudlay ko ni compromise human kun ara dira sa kilid, no. Although maintindihan tanan kay may pasyente sila, pero may ara na sa sulod sang hospital at the same time maka-coordinate da sa ila sa sagwa man. Mas makapayo nga dito na lang gid sa barangay 18. Kay karon kung magbubutang kada sang tento maski sa gabi, ayawan na ma-build up naman na karon sang mga traffic kun no kay gutter na iya nga daan dira Bombozil mo. So kabudlay man na. Although maintindihan ta sila, pero malapit man lang ang barangay 18 pagtabok mo ara so ang mga nurses kag mga doktor gani maka-text man na da sa sulod. Actually Bombozil may signal na sulod sang hospital kay nakasulod man ko da sa hospital mo Bombozil. Yes, correct da Bambuan no. So pwede gid sila Bambuan tani ang mga guardia kung may number pagid sila blasin sa mga nagbantay sa gwa. Pwede lang nila ma-text na panglista lang dira kag kung sino ang kinanglan dira nga nagabantay man diri sa sagwa. So i-text na sang guardia pwede gina Bambuan kay para makapahuway man sila sa sakto dito sa may barangay 18 kay magin provide man dira kag jutay man lang to gali ang nagatinulog Bambuan kay kalabanan sa ila ari sa may sagwa sa hospital. Ay kabudlay gid to damo nang pangamuyoon na lang gid nato no. Amo ning masubo ning ila nga sitwasyon. That's why kabudlay gid mga hospital sa subong nga gapangatubang kita sa pandemic no. Anyway, sige, no? Bombozil, kabay pa may makabati sa panawagan man ni ma'am at the same time sa mga LGUs man nga natungdan, no? Amo ning mga kauturan ta nga naga kinahanglan gid sang tuod-tuod nga bulig, Bombozil. Yes, correct da Bambuan. So base damo na Bambuan may maluoy man sila kung sino nakabati sa mga natungdan dira Bambuan. Okay, sige. Salamat gid. May lang way ulan subong, no? Yes, correct Bambuan no. So update kita subong sa aton nga tempo. Medyo subong Bambuan. So kung makita ko daw medyo galumon na Bambuan no kay daw wala gid sang bituon ako nga makita subong aga
No, kabay pa hindi lang gid ang magbunok ang ulan kay ang mga kauturan naton diri sa Sagwa nagadamo ang nagapila diri Bambuan pero ang dalanon siya sa syudad sang Bacolod so matawhay lang Bambuan. Okay, sige. Salamat kit Bombo Zil. Sa Bambuan para sa pagpangalaga sa Bumbo Reports First Edition, ini si Bombo Yanizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat kay Bombo Lianizil Minardo sa dugang iyang balita or unang hugnat sa balita gindulong sa subong iyang aga. So nakitaan taman kano ang sitwasyon dira sa Guasang Regional Hospital. So syempre, una, hindi mo man ma-blame ang hospital. In fairness man sa ila, kay ginalaw ang isa ka bantay sa sulod, ginaswab para to sa ikay ma'am, tapos siya, do runners ang natabo sa Gua. So ang mas makapayo, guro compromise gid no, pareho niti, kung may mga kinahanglanon nga bulong, ti okay man nga ti dapat alert ara sa sagwa. Pero hindi pwede sagita ka-expose ng kaugalingon to da sagwa. Mas mayo to dito. At least pasalamatan nato ng Barangay 80 nag-provide to gani isang canopy or tent kay makaluluoy man sila tuod nga kung kinahanglan sang bulong why mas medyo lapit-lapit lang makapanawag lang dira no sa Barangay 18 no sang sa ara ang exposure sagwa. So diri nato nakita no sa mga kauturan tabla nga kabudlay gid magmasakit or mga ginabatsyag ka or mga uloperahan ka subong, kabudlay ma-hospitalize, no? So, dapat we have to take care gid sa aton kaugalingon kay sang una mabulubudlay man ma-hospital pero subong sobra pag ginang kabudlay ti kita tong sitwasyon ni ma'am para sa tapos ka mahal pa sang tanan, no? Maski sa mga pagkaon lang, amo ni mga tuntuod ginaton yung mga kauturan yung mga bululigan. Timbal niya ti taga silay siya ti hopefully kung ano man ang pwede dra ayuda man sang tagsa ka mga local government unit, bala kay kung gusto naton magbulig, nabla kung nagkapakitang gilas kita, gabulig kita, amo to, tiyari ho, mga pumuluyo nga aniho, nga may mga pasyente, amo ginis lang tuod nga mga bululigan gid kay sa kabudlayan or sa kabudlay sang ila sininga sitwasyon, no? Sige, mapause kita for a while. Pagbalik sa aton nga paratuntunan, checker naman kita sa mga utod naton nga OFW nagikan sa ruwasang pungsod, no? Update kita, no? Mag-check naman kita sa Canada sa pinaka-latest nga update. Sa aton lang nga pagpanumbalik. Standby! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad
aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sang aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong Kolon. Number 1! Basta Radio Bombo! Okay, sige, balik na sa aton iya nga padatuntunan diri gidamang sa Bombo Report sa first edition sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Yari na, check ta anay ang aton nga bombo correspondent, direkta iya mga kabilan sa Canada, Sir Ferdinand Galila. Sir, maayong aga, upod mo si Bomboan sa Bombo Radio Bacolod. Good morning, Bomboan. Good morning sa Bombo Radio Bacolod kag sa tagpalamati sang imo nga programa. Yes, sir. Kamusta? Ano nang pinaka-latest update dira sa inyo sa Canada, subong, sir? Ginpatuman gid ang no vaccination, no work policy? Yes, Bomboan. Actually, Bomboan, nag-take effect na siya last October 30 pa. Ang iya na siya ka federal government. Meaning iya na siya ka national government. So kung ikaw empleyado ka sang national government like firefighters, kung kabi member ka sang armed forces, teachers, so mandatory gid ang vaccination. So nag-take effect na ang sugod sang ilang ginatawag na deadline which is November 15 pa. So daw kadamo gid ang nadulaan sang trabaho sa sining polisiya, Bomboan. Tuod ka. Meaning, sir, damo pang way na bakunahan dira sa inyo? When it comes sa vaccination, Bomboan, damo. For now, Bomboan, as we speak, ang fully vaccinated na diri sa province ng Ontario kag sa kabilugan sang Canada, ara na kami sa 86%. Okay, so herd immunity naman.
Yes, bumbuan. So, daw malabot na gid pero amo na gani bumbuan no, sa mga infectious disease doctors ang ila gid nga pag-define sang herd immunity gusto nila malabot pati ang mga 5 years old to 11 years old gusto nila mabakunahan man. So, as of now damo stock sang vaccine, continuous gyapon ang vaccination kag ga-improve ang taas ang vaccination rate diri sa Canada kag ang pagsuksok sang mask kung ara ka sa indoor is mandatory gyapon kag bumbuano ang vaccination dire kinahanglan kung mag-travel ka via train, via domestic flight or via bus, you need to be fully vaccinated, otherwise hindi ka pwede ka travel. Kag kung gusto mo magkaon kamo sang friends or family mo as dine-in, kung hindi ka fully vaccinated, hindi ka man pwede ka dine-in. Pwede ka sulod as take-out, pero kung magsiling nga magstay ka as dine-in, hindi pwede. Okay. Sir, hambal mo, may mga nadulaan sang trabaho. You think, do mga more or less, ano ayan kada mo in terms of percentage, Abi, sir? Bumbuan ang ining mandato sang gobyerno kag sang provincial government, wala sila sang may gihatag nga numbers nga percentage. Pero subong may ara nga mga unvaccinated nga nag-file legal actions against sa government. Okay. Sir, it applies to all. I mean, basta ara ka sa Canada, kung wala ka na bakunahan, wala man trabaho. Bumbuan ang subong ang ginamandato sang gobyerno sang federal government kag sang provincial government ang those jobs nga ara ang kumbaga like let's say sa mga nurses is under the government, so yung mostly mga government job, but ang gina-propose subong nila may ara subong mga private companies nga gusto man i-follow ang gina-propose sang government, pero under discussions pa na bumbuan sa mga private sectors. But as far as Sa I heard, government. sa mga private sectors may ara man subong nga gina-push nila ang ginatawag nga mandatory vaccination. Okay. Sir, like ang mga healthcare workers, may mga healthcare workers pa sa inyo nga unvaccinated? Yes, bumbuan, hindi gina siya madula bumbuan nga may ara gid gyapon, pero gamay na lang gid siya nga porsyento. Pero amo na siya gani bumbuan because healthcare workers subong kadako gid sang role niya no sa subong nga pandemic. So instead of November 15 bumbuan, gi-extend pa ni siya sang government to December 3. So di kinahanglan December 3 ma-take effect na ang ginatawag na suspension. After suspension, so big tagaan ka suspension without pay. So after suspension, tagaan ka time sang government nga mag-attend ka sang lectures, pwede ka required help kung gusto mo kinanglan like psychology, help from other professionals para pagid ang imo nga pangduha-duha kag ang imo nga mga haom-haom kag mga pamangkot para masabat hindi lang sa mga balita nga mabatian mo kundi sa mga professionals gid nga expert sa sining sitwasyon subong nga kalatabo diri sa Canada kag sa bilog nga kalibutan. Okay. So, ambal mo, sir, may mga nag-file legal action. These people nga nag-file legal action ang wala na nakatrabaho because nga why sila bakuna. Correct, bumbuan. So, nag-file siya bumbuan, but as far as nabalitaan ko man sa isa ka expert, one of the, kumbaga pinakalagting man nga, pinaman kalagting labor lawyer diri sa Canada, nga hambalya, once nga it was imposed by the government, kag ini siya, kumbaga ang facts nga ara, like worldwide pandemic, daw hindi siya winnable nga kaso. Amo nang iya perspective, amo nang iya bing analysis. Because there is aton, sir, sa Pilipinas, we cannot do that gambal man ang gobyerno nga hindi mo siya pwede nga i-impose nga kung wala ka bakuna o wala ka trabaho. But dira sa inyo natigayon gidya, sir, no?
Yes, correct Bumbuan. Actually Bumbuan sa mga teachers gani mandatory sa teachers nga kinahanglan fully vaccinated sila. Amo na siya isa no. Pero sa may iban man nga university diri nga ga-impose man sila sang mandatory vaccination. Okay. So, pero at least kadasig sang vaccination sa inyo, sir, no? Balik na galing face-to-face classes nyo, di ba? Yes, Bumbuan, correct. Gabalik na ang classes pero every time nga magsulod ang kabataan until sila mag-proceed sa school may mga emails na sila sa parents o di kaya sa mga kabataan about simple nga Bumbuan, mga signs and symptoms ng COVID nga kung may ara sila isa sina hindi na lang sila magsulod sa eskwelahan and then under sila monitoring surveillance. Okay, sige, no? So, at least na baluan man namon nga dira gali sa inyo ya as in tamaan ka stricto. May Pinoy ayhan nga naduraan sa trabaho because of that, sir? I think Bumbuan daw as far as I'm nga sa pagpamati ko sa mga Pinoy man nga newspaper kag siyempre sa mga friends ko daw wala Bumbuan kasi mostly diri Bumbuan no majority diri sa mga Pilipino ara sa healthcare sector. So daw wala gid sang way pagig ko kabati nga Pilipino nga nag-refuse about vaccination. Yeah, kag subong man ti. Syempre kung pauli ka diri sa Pilipinas, dapat vaccinated kagit kay in travel mo, kabudlay kayo magpauli nga unvaccinated ka mo. Yes, correct Bumbuan. So amo ni gani subong Bumbuan no diri required gyapon ang mask kung ara ka sa indoor pero pag sagwa na wala na gina-require ang mask Bumbuan. Okay, sige. Okay, sige. Sir, siguro ano pa ang dugang mo nga input nga mahatag sa amon before we wind up sa ato niya nga interview subong yang aga, Sir Ferdinand? Subong Bumbuan may ginapanilagan subong mutation sang Delta variant. Amo ni siya ang sublineages AY.25 kag AY.27. So may case kami di subong nga duwa ka bilog. Amo ni sa subong ang ginapanilagan sa mga infectious disease doctors kung ano gini siya kabaskog man. Halin ni sa Delta mutation. So amo ni sa under monitoring ni sa subong kag ang idugang ko lang no ang government sang Canada subong ang bag-o subong molnupiravir gina-evaluate man sang Health Canada kung gaano siya ka-effective but in spite nga gina-evaluate ang procurement team sang Canada Bumbuan no amo ni Bumbuan kung isa ara man sa health procurement team kung paano siya maka-establish ga-evaluate sila pero ang procurement team to negotiate kung pila ang ilakwaon something ang Bumbuan ano pa ang Canadian health team kadasig sila magkuha sang vaccine Bumbuan. Okay, sige. All right. Sige, Sir Ferdinand Galila, sir. Thank you so much for your time, ha. Lastly, sir, mensahe mo sa pamilya mo diri sa Bacolod o kag sa Negros. Para sa kabilugan no, i-maintain tagid ang pag-wear sang mask kag hand washing kag maghalong kita tanan kag maayo lang nga pagpamati sa akon mother-in-law nga si Myrna Branya gali sang Bacolod City kag keep safe everyone kag mayong aga. Okay, Sir Ferdinand Galila, aton nga bombo correspondent direkta sa Canada. May-impose nila dito yan, no? Kay ti, ginmando isang gobyerno mo nga sa ilaya, no vaccine, no work policy. Pero diriya sa aton sa Pilipinas, we cannot do that. No? Kay ginambal sang Department of Labor and Employment. At the same time, why man na yan nagmandong aton gobyerno. Kay damo, gimadula ang trabaho. Kay damo pa yung nga na wala na bakunahan man. But, di ba la, kinanglantag niyang bakuna. More than anything else, kunano dira sa kaugalingon ta. Nibalang proteksyonan talawas. Ta, subong kasugila no, nagani third dose, no, booster shot. Hambal ni Sir Jeff, no, Venus Lagos. Diri gani Bomboan sa Italy. Kung wala ka green pass, hindi ka pwede kasulod sa indoor, kag sa mga restaurants, kag sa mga transportation. So diri, third dose na, kag-ari na sa 80% ang mga nabakunahan. Sir Jeff, sugilanunan ta na ha. No, ma-check man kami dira sa inyo sa Italy, kag sa mga kauturan naton yung mga FW, sa din mga bahin sang kalibutan. Pwede ka mo kamensahe sa aton Dres Bombo Radio. Ano nang inyo sa nga sitwasyon? Sa subong medyo naghalog-halog na gid, especially Dreaman gani sa aton, why kita face shield. Ang face shield yung ginambalin, ano nang
di ba, damo mga kauturan ta before nagreklamo na nungod sa facial, tiara nakakas na, or namin ko, voluntaryo na sa mga lugar nga yara sa alert level 3, 2, and 1. Pero sa mga alert level 4, ati facial pagid ka mo sa gihapon, no? Pero at least naghalog-halog na, kung vaccinated ka, pwede naka-travel, pwede na subong ang leisure travel yung ginatawag. Balikan nato ng patrol, Bombolito, no? Sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo. Dito sa sa Bombo, we have this COVID-19 literacy program para mas maipa-intindi sa inyo ano ka-importanteng vaccination, ano ka-importanteng pagpabakuna. More than yan, dapat maka-travel ka para gid sa imo. Protection mo sa imo sining lawas, di bala? Inabalang somehow hindi man iya mangin garantiya nga hindi ka mapatapikan sa COVID, but if in case abi wala ta nang ginapangayo, no, at least vaccinated ka, may bato lawas mo bala, no? So amo na ang pinaka-importante sa tanan nga ang kinahanglanon tagid, no, sa aton nga mga kauturan nga magpabakuna. Si President Rodrigo Duterte mayara siya sang blind item. Ti damo naghambal na ano na iyang mahilig man si President Duterte sa mga blind item nga ini nano ning plastada, no? So hambal niya, no, sa ginambal gani sa ato niya nga presidente, hambal niya, kagabi, may kandidato tayo na nagko-cocaine, mga anak ng mayaman. Anong nagawa ng taong yan? What contribution he has made? Bakit parang ang Pilipino lokong-loko? I'm not worried. Bahala kayo sa gusto nyo na tao. Ang akin lang, pagdating ng panahon, basta sinabi ko sa inyo, he is a very weak leader except for the name, ang tatay. Pero siya, ano ang ginawa niya? If that's what the Filipino wants, go ahead. Oh. Sino ning ginatumod ni President Rodrigo Duterte? Mahilig magaling sa blind item ang ato niya nga kwan nga presidente. Ti damo nagahaom-haom. Kay hambal niya dire, if you read between the line, na hambal niya, he is a very weak leader except for the name, ang tatay. So let's say, why man siya naghambal kung 2022 presidential candidate, na 2022 presidential candidate. Ti sino mga presidential candidate how? So we have Bongo, we have Bongbong Marcos, Manny Pacquiao. Sino yan sa ilang may dako man nga name ang tatay? No? We have Ping Lacson. Dibla mo na mga kandidato ta sa pagpapili nga kilala natin nga nagpapili sa pagka-presidente. We have Leni Robredo. Ti sa ila ni sino? Ti hambal gani sa iban. Ti ano ni? Ginapati-batian niya si BBM. Mabal sa iban. Na may blind item man si President Duterte ba? Di ano ka maturan sini? No? Sa mga claim niya sa ato niya nga presidente. Kaya as we all know, sa mga kauturan nato, ang katandem niya sa iya nga bata ang ginaksepti. Sara Duterte, Bongbong Marcos. Pero ang gusto yan ni President Duterte, go Sara tandem or go Duterte tandem. Perte, no? Hindi mo naintindihan. Grabe ning mga nagakalanabo subong sa national, no? Sa aton yung mga kauturan, kaya sa aton iya nga mga kabombo, no? Kung sinong ginanamin sa presidente, kita ya, kapanilag mga kauturan, ta mga Filipino, kapanilag na ng sitwasyon subong, kaya very important man mo. Sa aton yung mga kauturan nga, panilagan, ta sinong mga kandidato nga nag-deserve sa aton iya nga boto, di bla? Amo na yung pinaka-importante sa tanan ng ni Sir Tide na sadya ni, no? Amo gani man. Sige, checkero naton, balikan naton ang patrol si Bombo Liani Zil Minardo sa dugang pang mga balita. Bombo Zil, please go ahead. Bombo Zil? Dahil lang get. Why kagasulod? Why siya kasulod, Bombolito? Bombo Zil, please go ahead. Bombo, Okay. May bonus sa mga kapulisan? Sa parte ng kapulisan na bomboan, no? So nakabaton na inisang year-end bonus nila bomboan kung saan ginanunsyo ni Philippine National Police Chief Police General Leonardo V. Carlos, no? Nga nag-release na ini sila sa 8,190,063,990.13 funds para bayaran ini ang ginamando, no, sa
sininga 2021 ang year-end bonus and cash gift para sa 222,418 PNP personnel na Bambuan. So, gipahayag diri ni General Carlos sa Bambuan nga ang funds ikan ini sa regular PNP appropriations program sa ahensya nga 2021 na budget. So sa report sini sa Chief PNP Finance Service Director, Police Brigadier General Jose Melencio Senior Tares Jr. nagambali ni nga year-end bonus sa cash gift na has been accredited to the individual payroll ni account ng PNP personnel sa Land Bank of the Philippines sang November 18, 2021 lang nga Bambuan. Kung sa diin na year-end bonus, equivalent ini sa isa ka month basic pay, kagang cash gift is prorated ini sa 5,000 pesos sa Bambuan. Kung sa diin, ang makabaton sini Bambuan, no, ang mga kapulisan nga wala sang personnel, nga wala sang pending administrative case. So kay deferred pa ini ang mga o kung na-postpone, na Bambuan, o kung hindi pa makabaton, ini ang mga may pending, o kung may pending administrative cases ng mga kapulisan na Bambuan. Kung mayara ka administrative case, ti pa-wise ba nga, wala ka bonus? Yes, correct Bambuan. So, hindi pa ini sila matagan. So, ay mga natagaan niya Bambuan sa including mid-year kag year-end bonus no, nga 90,000 mga taxable ini siya Bambuan, which is naka-affect ini sa total sang PNP personnel nga may 15,587 sini ang nakabaton sa 90,000 which is taxable sa Bambuan. Okay. Yes, so Bambuan, para sa dugang detalye kag impormasyon, pamatian naton ang taga-pamakta sa Negros Occidental Provincial Police Office, si Police Lieutenant Abigail Donasco. Okay. Bonus. And actually, we have received it already, ma'am. Ito po inirelease ko, ito yung pondo po no, na sinabi niyo po kanina, para ibigay po ang mandated na 2021 year-end bonus. And parang, kumbaga, cash gift din po, ma'am, no, sa strong 22,000 plus na PNP. Bali, yun po, ma'am, no, it is today, ma'am, it is given today. And hindi ko pa po na-check, ma'am, but most of the people, PNP personnel are saying na nakuha na po ngayon. That goes to talaga po, ma'am, no, na hindi po matatanggap, deferred po sila, kumbaga, or disqualified po ang mga personnel na may pending administrative case. Most of the PNP personnel who are charged administratively, ma'am, no, they are deferred to receive this kind of bonus, even sa mga clothing, sa mga bonuses na iba-iba, ma'am, no, na ito ay nabibigay lamang sa walang kaso. So, that is the gravity of administrative cases. So, grabe ni Gring yung sa mga kapulisan. Why pa Desyembre, pero nag-abot na ang ilang bonus, Bombozil? Magani Bambuan, masana all na lang tani sa ila. Sana kay all. ara na ya ang ilang bonus Bambuan. No? So, maayo gid ini Bambuan kay How much na nabato nila each sa mga kapulisan ta? So, Bambuan nga kung ila sweldo, no, ang 13 months pay. So, sa mga regular, o ka ng mga PO1, sinibambuan, no, gadlagan man sa 30 to 33 ang ila. Depende sa ila, sweldo. Yes, correct. Okay, sige. Anyway, sige, Bombozil, ang sa iban, December 8 lang kami amon niya. No? Sige, salamat, Gid, Bombozil. Yes, sa Bambuan, amo yan sa mga balita ikan sa katrol, hindi si Bombolio rin Sil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Salamat gid kay Bombolio ni Zil Minardo sa dugang iyang balita gindulong sa aton subong iyang agat. Makayumyum ang mga kapulisan ta, kahit in fairness man sa kapulisan ta. Although may mga iban pasaway, pero damo ni mga mapisan ta nga mga pulis, no? Pila lang na sila mga pasaway, deserve nila ni. Because tigin trabahuan man nila ni. Subong nga pandemya, ha? Grabe man ang ila sa nga sakripisyo, no? Sa aton niya nga mga kautran, sa aton yung mga kabombo. That's why nga deserve gid nila ni ang bonus nga ini nga ginatawag. Galinti kung may admin case ka, kung mayara ka sang administrative case, amula na iya masubo kay hindi ka imo iya makabaton sang sini iya nga bonus, no?
So, pero hambal sa iba nato yung mga kautulan nga monitor subong sana all nagadiskusyon sang bonus ba? No? Tani-tanan nagadiskusyon sang bonus, no? Kay kami bonus do hunos lang nga hunos ba sa pangabuhi mo gina especially sa mga pandemic, no? Tuod damo man sa managkalawadaan sang trabaho in fairness or budlay gid nga damo gid iyang nawadaan sang trabaho. Yari na ato mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. So, welcome and good morning. Maayong aga, Bomboan. Good morning, Bombo Radio Bacolod. Anong mga dagko nga mga balita tadira? Mga nawad-an trabaho man dang imo yaman na amat-amat ng tagani balik subong pro Bomboan. Gani man kini nga diskusyon ko diri Bombo dyan sang bonus ni mga kapulisan tadi nakabato na sang bonus nila nagayhum-yuhum na tapos iba naton yung mga kauturan ho naga-comment din sa Facebook na sada all may bonus kami nawad-an trabaho do honos lang ni nga honos. But anyway, mayo na ang ati subong gid man no batyagan ta paghalog-halog sa tanan iba nakabalik naman sa trabaho. Mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental tikahapon do ka happy day sang syudad sa Bacolod kay sa awarding mismo virtual no nagtambong ang mga public officials sa syudad sa Bacolod ginkilala bilang most business-friendly local government unit for 2021 sang Philippine Chamber of Commerce and Industry nga ginpierde ang iban pa nga mga pulo ka mga finalist including dira sa inyo Bombo dyan Bombo Radio Western Visayas nga ayara sa highly urbanized city category ang syudad sa Bacolod most business-friendly LGU sa 47th Philippine Business Conference and Expo. So, dakong magpasalamat dito sa alkalde sa syudad sa Bacolod ni Mayor Bing Leonardia nga after 14 years again nakuha naman liwat ini nga pasidungog sang syudad sang Bacolod. Kag subong man sa dugang panamon diri iyang balita man sa may syudad sa Bacolod no again kag diri iya sa probinsya sa Negros Occidental ang pamilya Condes do gid ni subong ho balakuon gid ni subong Bombo dyan Bombo Radio Western Visayas kay nahalungod sa pagkahilway no sang supposedly suspetsado gid no ginakasubo ni sang pamilya ang nangin verdict sang korte nga paghatag mismo sang kahilwayan sining suspetsado sa pagpatay kay Sheila May Condes, 6 na katuig ang nakaligad. Kay kung madumduman, May 10, 2015 sang nadula si Condes, kag May 14 sang nasapwan ang iyang bangkay sa isa ka campus sang Tubo sa Hacienda Sagrado, Purok Santol, Barangay Estefania, diri sa may syudad sa Bacolod nga nagapanimaho na. Tapos, subong ang suspetsado ti hilway no way na kuha ini ang hustisya kag sa pagid no sa dugang paginamon diri nga balita ati ang aprobado naman sa third and final reading ining pagbutang man bala sa mga mental health services sa mga state universities and colleges, no? So, approved ni sa third and final reading ining bill nga gin-author ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Yang bagay sa si Congressman Greg nga very timely because nga kapangatubang kita sa pandemic, mental health issue gid para iya sa mga kabataan man. So, mo ring mga balita na diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo dyan. Adamo nga salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Check na naman, dalagko nga mga balita sa Bombo Radio Rojas. Rojas, good morning. Ayong aga, Bombo dyan. Good morning, Bombo Radio Western Visayas. Ang mga balita diri sa may syudad sang Rojas kag Bilog nga probinsya sang Capiz. Kadungan man sining pagpahanugot na gani Bombo dyan, Bombo Radio Western Visayas ang paghukas sang mga face shield sa mga pampublikong lugar. Lakip na daang mga malls, markets, terminals, kay ban pa nga mga lugar. Magluwas na mga bisa hospital nga ti kinanglan gyapon nga magsuksok sang face shield bangod nga ti prone gin kalipay man sang mga
pumuluyo man diri sa amo nangangot sining balita apang ti gina-check na mo nining sentimiento o konti reaksyon sang mga nagabaligya bala sang face shield bombo dyan kay di sila gining apektado sang amo ni pag kakas o kon pagdula na sang face shield o konti voluntaryo na lang paggamit sang face shield. Di amo na lang na source of income tapos kuwaan pa o kon kakason pa abi so ano na lang ang ila sining pagkakitaan subong pandemic kag sa iban pagid namon nga mga balita diri sa pagpangalaga or diri sa may probinsya sang Capiz patay diri ang isa ka 28 anyos nga babayi matapos ini nga ginlabo kag ginluthang sang iyaman kaugalingon nga live-in partner dito sa may barangay Dakuton Banwa sang Dumaraw kay man ining mister o kun ining lalaki ning live-in partner nagpuli ni sa ila balay nga hubog ginpangita niya dayon iya nga live-in partner nga babayi ginsininggita niya kun diin to tigaling kay waay nagasabat ang babayi tubtub nga tinakita niya to sa may ila dapit nga ni balkon o kun daw kamalig extension sang ila balay dito malanggali kag nagaduyan ginpamangkot niya dayon kun tiga din ka naghalin o sinabat sang iya nga live-in partner nga babayi nga ti halin sa iya nga amigo ti dito nagbagring ang dalonggan sang lalaki tubtub gani nga ti nakakita siya sang hinangiban kag ginlabo ang iya nga live-in partner na igo sa may tunganan sang ring finger niya kag sang iya nga middle finger o napihak gid bombo dyan kag ti way pagid diri nag untat ang lalaki linagas na sa to sa may sa may uyapad bala kag ginluthang gani ang iya nga live-in igo gini sa may alatrasan nga kung siling gintunaan sang iya nga kamatayon voluntaryo man nagsungka ang suspect apang ang biktima dead on arrival gid. Sa iban pagid nga mga balita diri sa may probinsya sang Capiz patay man diri ang isa ka persona matapos nga ti natrap gani sa iya sinisulod sang balay samtang ginakaon sang kalayo ang bilog nga sining puloy-an dito sa may Banwa sang Dumalag. Bugog abining biktima kag ti way gid nakabugtaw bombo dyan Bombo Radio Western Visayas samtang ginatupok sang kalayo isa puloy-an amuto nga ti ginaimbestigahan pa man ni subong sang amon diri nga mga bombero angot gani sining natabo ini kagabi mga alas 8:35. So far, Pompo dyan, Pompo Radio Western Visayas, sa muna mga dalagpuan nga balita direkta diri sa Rojas City, Bilog, nga probinsya sang Capiz. Balik diri sa imo, Bombo Radio Iloilo. Maramong salamat, Bombo Radio Rojas, Bombo Kaysel. Araw-araw man ang amugid na ang dangtan sang live-in partner sa iya sining ka-live-in man. Parati man nga, budlay man basta masudlan ka na sang makahulubog nga ilimnon. Check ta naman ang Bombo Radio Kalibo, Bombo Leonard, good morning. Welcome kag good morning man, Bombo Radio Western Visayas, Bombo Jan. Ang mga nagapangunaman namon diri nga mga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Speaking sang pulis pao ampot ko nakabato na ni sang iya bonus kay kagabi nagluntad ang ining vehicular accident mga 10 PM kagabi na kung sadiin patay gid ang isa ka pulis ini matapos nga maksidente sa guba nga kasadahon dira sa may barangay Bakan Banwa sang Banga. Initial tong investigation sa aton ng otoridad ang ini nga biktima kilala sa kay Jenard Cesar Samson, mga 24 to 25 years old din ginabulubanta kag taga-Kagban manok-manok sa isla sang Boracay pero dito sa Nabas PNP naka-duty dito siya naka-plastar ang kwanto pag pangusisa sa aton tong patrol nakangkon ini sang grabe gid nga lastro siyang lawas siyang ulo ini matapos nga pagbunggo nito sa iyang motor napok ni nga biktima kag bis man to sa mga residente ning biktima halin sa may Banwa sang Kalibo ang iyang balisan dito sa naghalin pakad to paporsyon sang eastern side pakad to sa Banwa sang Libakaw siyempre agyan mo gid ang inanga samad nga kalsada nga hindi na matapos-tapos siguro ginabulubanta naton lagpas na gid na mga 1 year masubra na 1 year ginapuro na lang kayo masamad naman kayuho naman kay pirmi nga ginaagyan mo sang mga heavy truck
tunilada over kanagid no, overloaded. So muna nga karso nga nagakasama dagina nga kalsada. Kay siyempre gin-repair one lane na lang. Way to mahibaluan sa ina nga police officer nga one way gali nabungguan niya no. Ang amo to nga abang tapos inapok ang ining biktima kay angko no sang grabe nga lasto siya nga ulo kag pilaman ka mga parte sang iya nga kalawasan. Madasig nga nagresponde ang taga-bang nga PNP upod ang taga MDR mo kag PFP Banga kay ginadala nila sa ospital pero way na makahingabot ang ina nga biktima. At sa siguro mga pang duha or pangatlo na gid nga biktima puro tanan patay. Ang una to may binatilyo man nga nagamotor way mapanuhan one lane man gali. Sumungga banto sa kasublang at tricycle patay man. Ampot po na nung plano sang local government unit kag provincial engineering office sa muna nga dadak kung hasta na lang puro repair sila kag pila nakakabuhi ang mautas at least nila nga aksyonan. At sa dugang pagit namon diri nga mga balita sige gyapon no ang pagpangita ang ginakandak lang search and retrieval operation sa kwanto bala bata nga nahulog sa adlaw to sang Miyerkules mga alas 3 sang hapon diri sa may Purok 1 sila Serna Street Banwa sang Kalibo. Kay ang ining 9 years old nga si Kakay si Kayla Bernabe Rome nahulog no. Kay man may mga may mga pagpatigayon siyempre mga bata na hidlaw naman nga makalakat-lakat na mag-enjoy o tinakakadto sila to sa revetment pool sa inangal area may baluan daw na hulog tong bata kag nakapangayo man sang tabang iyang upod ang iyang upod man gintabangan man to pero wala makita subong sige ang ginapatigayon way na tulog kag way man pahuway ang amon nga mga taga MDRMO Kalibo kag PDRMO sa pagpangita no sang ini nga 9 years old nga bata nga babayi di matapos nga mahulog sa Aklan River. Kaya amon nga Aklan River madalom kay man way untat man ang ulan sa iban man nga mga banwa. Amo lang din man pauna namon nga mga balita na diri sa amon sa Banwa sang Kalibo kagabilog nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombo John. Madamo nga salamat Bombo Radio Kalibo, Bombo Leonard. Ano man ang klase dalan? Duwa man lang ni kabagay ang dalan mo either substandard o kun overloaded gid man ang mga trucks nga nagaagi dira. Nga pirmila na nagakaguba ti plano nila kumbutangan nila sang early warning device labing maayo gid tani para nga hindi na madugang dagaan inang dalan nga na. Diri naman sa amon sa syudad kag probinsya sang Iloilo balik-balik na ang amon sining mga negosyo especially ang mga nightlife diri sa syudad. Pero ti ginadumilian gyapon ang inom sa makahulubog nga ilimnon sa pampubliko nga mga lugar. Mayo-ayo lang ni pero iban niya way gyapon ka butwa tungod kay nakaligad ti pila man gawak bulan pila nakatuig nga naguntat sa ila sining operation. Ang iban nakabalik na iban niya way gid hoping makabalik-balik naman para nga magsulusan-yog naman ang amon sining ekonomiya diri sa may syudad sa Iloilo. Samtang dugang namon nga balita diri baw ang amon pila ka mga kabaranggayan diri sa syudad nagareklamo sang padayon nga pagdanaw-danaw sang ilang mga lugar bisan sa mahinay gid lamang nga ulan tungod kay way sistema ang amon sining drainage. Siling ko gani drainage kanal lang o hindi drainage system. No, kay way gid yang sistema amon nga drainage diri ang iban gagmay, ang iban wala sang pakadtuan. No, ti kon magwa ang mga pumuluyo extra nga gasto naman kay mapliti pa sila tricycle, tricycad, no? Kag magluwas sina lapit pas balatian, basi kon magkaliptos pyrosis kapada kun sige kaubog sining mga mahigko nga mga tubig nga ini. Ti ang iban nga mga barangay masulat na lang kuno kay mayor kag kay congresswoman namon di agod nga matalupangdan man kag maaktuhan man siling ko hindi naman na kinanglan magsulat-sulat pa kita kay lapit na lang eleksyon. Dugay-dugay mabisita naman na sila sa inyo sining barangay kag promisahan na naman kamo nga ipakayo ang tanan nga guba sa inyo sining nga mga barangay. Ang pronouncement sang presidente nga may isa ka kandidato presidential aspirant nga naga-cocaine
no? Daw damo gid nagapamangkot kun sino. Kay why gid siya sa may ginmensyon nga ngalan bisan pa nga ang halos tanan nga description daw ara naman bomboan. Kay na, Bombo dyan, ginisa-isa. Tamo ko sino ning ginanamin niya nga presidential aspirant. Sino ba mga presidential aspirants? Tahaw, Bongbong Marcos, Manny Pacquiao, Ping Lacson, Leni Robredo, Bongo. More or less mo na. Pero damo ni sila. Pero amo ning mga kulukilala. Binaton, Bombo dyan, Bombo Radyo Western Visayas. Tapos, ay kadwa niya nga description. Number niya, ano ni siya, very weak leader except for the name. Ang tatay. Diba nga balance sino na namin ni President Duterte? Si BBM. Di mahilig ko mag-blind item mga aton presidente. Mali may mga marites kag mga marisol. Gwa ka mo be, Bombo dyan? Amoged. Hindi gani. Siling gani sa iban ahay si Presidente Duterte. Nag-ala marites naman. No, kuha naman siya. Chismis naman siya. Pero may balasihan ayhan ang presidente. Ako ginplastar man kay namo kung sinong presidente, presidentiable, nga manggaranon kag ang tatay kilala. Daw isa na lang gid ang nagasulod pinsar ko. Kay ang iban nga mga presidentiable, kabalo kati, ga-claim man sila nga halin kami sa imol, pigado pamilya namon. Pero may isa dira sa ilang hindi gid niya makaklaim nga pigado ginhalinan niya. Amo ayhan ini ang ginatumod sang aton sini nga presidente. Rojas. Bombo dyan, kulang na lang gani, hambal ang BBM. Kay manti, even ang mga BBM fanatics, so kunining mga makabig naton balang ati pro BBM, sila na nangagasiling ati si Bongbong Marcos, pero ti mahilig gani sa blind item, ining si Presidente Rodrigo Duterte. Kaysa gamay niya lang sining malipot ba lang, di ba Bombo dyan, nga pagpahayag nga tidogin segue niya malang to galing, no? Kay naghalin to sa, or kung dito sila sa Mindoro, sinigwe niya malang to sa iya sining speech, pero ti nangin organ baha man sang komento gani, ining iya sining siling Bombo dyan, kag naghambal na siya nga ti tawo na lang magbinag-binag o kung tawo na lang maghibalo kung kilala kung sino ang iya sining ginatumod. Pero hambal sang iban nga man diri ang atensyon nga hindi abi dito sa may natabo sa may part sang West Philippines. So far nagatuunga man ang komento sang tawo Bombo dyan kun diin bala makomento dito sa ginbuyan nga payag dito Duterte o kunti dito gyapon ginaanggid or ginaangot man gyapon iya sing pangalan sa natabo dito sa may West Philippine Sea Bombo dyan. Amo ni gani ang dapat subong siling ko hindi kita hindi kita ma-divert dapat sining mga issue damo sa mga drama subong damo sa mga issue subong akusasyon politika pero ato sa may West Philippine Sea ang aton sining Coast Guard vessel to bombahan sang tubig sang Chinese vessel hindi na to ka-resupply sang supplies and personnel sa may outpost sa Ayungin Shoal. Ang galibog ulo subong ang mga BBM/DDS sa diin gid man sila diri bala sa sining kwan nga ini sining issue nga ini umpisa na bala ini sang ginsiling sang presidente nagligad nga may buhian siya nga istorya nga ang hindi niya pagsuportahan ang kandidatura ni Bongbong Marcos kalibo na gani man Bombo dyan, no? Damo man gani nagalibog ang ulo diri sa amon sa Aklan nga mga supporters man sang muna nga kandidato sa pagka-presidente. Ang iba niya nagambal nga daw hindi ba niya matindihan ang presidente natong kungkisa kay siya man tong nagpalubong sa libingan ng mga bayani kay Bongbong Marcos sa tatay ni Bongbong Marcos. Subong daw may mga kansa, may mga pasabog sa kagapasaring sa muna nga pamilya, Bombo dyan. Ate, amo gina. Amo ning siling sang iban nga popcorn please. Damo pa ni, dugay-dugay pa ni. Ano lang subong, Nobyembre pa lang, Mayo pang eleksyon. Pero again, sa nagakalanabo nga ini, Bombo Radio Western Visayas, hindi tapagkalimtan ang issue sa Parmali, ang issue sa Malampaya, ang issue sa West Philippine Sea. Agod nga siling ko gani iya hindi niya ang Pinoy dapat ang Pinoy para sa Pilipinas hindi niya para kay DDS hindi niya para kay BBM hindi niya para kay Leni kag kun kay sino pagid mga kandidato dira dapat Pinoy is for the Philippines kay ang mga politiko niya
mapirdi ni sa seleksyon, way naman na. Madaog na sila after 6 years, wala naman na. Pero ang Pilipinas iya, kag ang relasyon sa pamilya, ara na iya. Magapabilin ina. Wala boss naging chimpota kag hindi ko na mabalik sa inyo Bombo Radio Western Visayas. Sige. Salamat gid Bombo Radio Western Visayas. No, ay kita may binabilin nga tiyempo sa aton nga pagpangalagad sa subong iyang aga. Standby na ha sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Quelio kag Bombo France Andrew Burgos. Sige hapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Number 1! Basta Radio Bombo! TJX 500! Kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiunsang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangos sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo.
Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tingon sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo maibaloan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon clusters sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act,
ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ag ang mga silot sini, ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Iligal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligad sa takna ng 6 sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pilipinas, mayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sang DYWB Bombo Radio Bacolod. Dadaw sa Biyernes, Nobyembre 19, tuig 2021. Kagkaroon sa ito nga mga Pangulong dinalano na kita sa balita lokal. Bacolod City ginkilala nga most business-friendly local government unit sa Philippine Chamber of Commerce and Industry. Verdict sang korte sa paghilway sa suspitsado sa pagpatay sa kay Sheila May Condes sang 2015. Ginakasubo sang Legal Counsel sang pamilya. Mga himata nagapanawagan sang hustisya. Utod sa punong barangay sa Barangay Masulog, Gala Casiliana, patay matapos ginbuno sang iya hinablos. Truck nga nagakarga sang piso. Na-aksidente sa Banwa sang Salvador Benedicto. Maswerte nga wala sang nasamaran. Mayor Isko Moreno nagpanindugan nga mangin fearless sa pagpatuman sang Hague ruling sa West Philippine Sea kagiban pa sa tion nga mapilian bilang presidente. Sa mga nagapangulo nga balita national, Presidente Rodrigo Duterte ginbuyagyag nga may presidential aspirant sa 2022 election nga nagagamit sang cocaine. Presidente Rodrigo Duterte ginendorso si Senator Bongo nga presidential candidate sini nga 2022 elections. PNP Chief Police General Leonardo Carlos nagpasalig nga hugot nga bantayan ang hindi otorisado nga paggamit sa armas luthang kag pagbutang sang bodyguards antes ang 2022 elections. Sa nagapangulo nga balita international, mga pumuliyo sang Austria nagapanawagan sa gobyerno nga magpatuman sang lockdown kasunod sa nagasaka nga kaso sa COVID-19. Balita sa negosyo, 30 ka mga kompanya ginaprubahan ang 13th-month pay loan. Balita sa inampang, Maharlika Pilipinas Basketball League o kon MPBL target nga makabalik sa normal nga paghampang sa 2022. Balita sa entertainment,
Korean group na BTS kag Coldplay maga-perform sa American Music Awards. Kag sa balitang espesyal, real estate agency sa China nagabayad sang haunted house testers agud magtiner sa haunted houses sa sulod sang 24 oras. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa taknang Zaga. Ang amo nga pag-abi-abi sa inyo di mga bahin sa syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa nilizuan sang inyong mga radio kag subong man sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live, sa Facebook fanpage kag sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kag karon sa mga detalye na sang mga balita kapod sang inyong mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa detalye sa mga nagapanguna nga balita lokal. Ginkilala sang Philippine Chamber of Commerce and Industry bilang most business-friendly local government unit sa nga tuig ang Bacolod City kag naluto sa napulo kay ban pa nga mga finalist sa highly urbanized city o kon HUC category. Ginbato ni Mayor Evelio Bing Leonardia ang award sa virtual ceremony nga gintambungan ni PCCI President Ambassador Benedicto Yuhico kag Chamber Chairperson Alegria Limhuko sa PCCI Innovation Center sa Global City sa Pasig bilang highlights ng 47th Philippine Business Conference and Expo. Ang nasabit kapag kilalang nakuwaliwat sa Bacolod matapos ang 14 katuig kung sa rin sang 2007 nagdaugman ng syudad kag si Leonardia man ang alkalde sa mensahe o kon message of acceptance sa alkalde. Ginakabig sini nga suga sa kadulom ang award kaysa kapasalig kung matapos ang pandemic makabalik na ang negosyo, mag-accelerate kag mapadulong na ang syudad sa recovery. Ginpasalamatan sini ang inspirasyon nga ginhatag sa pagkilala sa Bacolod nga most business-friendly city sa Guasang Metro Manila. Nakuha sang syudad ang award batok sa Baguio, Angeles City, Cagayan de Oro City, Davao City, General Santos City, Iloilo City, Lapu-Lapu City, Mandawi City, Olongapo City, kag Zamboanga City. Businesses will not come here if there is nothing in Bacolod. They will not come here and stay here and continue to invest here if Bacolod had not prepared itself and if we were not able to create an environment conducive for business to grow. Si Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia. Nagalaw naman si Presidente Rodrigo Duterte nga nasabit nga event ang maghahatag sa inspirasyon sa mga Filipino nga mas malinguha pagid. Suno kay Duterte, kabay pa nga madala sa mga syudad ang ilang mga natunan sa tunga sang pandemic. This event brings renewed hope and inspiration for many enterprising Filipinos to thrive in the business world. As you conclude this event, may you carry what you learned to ensure the growth of your respective industries. Mabuhay kayong lahat. Si Presidente Rodrigo Duterte. Ginakasubo sang Legal Counsel sang Pamilya Condesa ang nanging verdict sang korte nga paghatag sa kailwayan sa suspitsado sa pagpatay kay Sheila May Condesa. 6 katuig nang nakaligad. Madumduman nga Mayo 10 sa tuig 2015 sang nadulat si Condes kag Mayo 14 sang nasapuan ang bangkay sini sa isa ka kampo sang tubo sa Hacienda Sagrado. Purok Santol, Barangay Stefania nga nagapanimao kag nagakadunot. Sa follow-up operation sa kapulisan, ilan na tubod ang suspitsado nga amo si Ricardo Iwayan kaging katuan sa pulian sini sa sitio Tabingi, Barangay Poblasyon, Zone 3, Syudad sa Himamaylan, kung sila nakitaan man ang cellphone sa biktima. Mismo ang suspitsadong nagtudlo sa kapulisan kung sila sinigindala kag ginpatay ang biktima. Hublas, nagakaya, nagabika ang duha ka mga paa o kung mga paa kag nagapos ang awas ni Condesa sang masapuan sa katubuhan. Ginubas ang suspitsadong paa sinikag ang underwear sang biktima kag gingapos sini sa lawas sagud nga matuman ang iyang plano. 6 katuig nga napriso ang suspitsado kag sa Miyerkules na acquit ini sa kaso nga robbery with homicide bangod sa kakulang sa ebidensya. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Arnel Sige, ginakasubo sini sa bahin sang pamilya. Ginikanan kag mga kapulisan nga nagpatikayan sang investigasyon kag nagsakripisyo subong man ang mga prosecutor kag volunteer lawyer. Sunod riya, babugat ang ebidensya sang prosecution kag tuman kahinang sang testimonya sang akusado apang bangod sa pila ka mga technicalities. Wala nang invalid ang mga ebidensya nga ginpresentar. Sunod sa iya, santo sa korte, dapat nga mayara sang presensya sang abogado sang nakuha ang cellphone sang biktima sa posisyon ni Iwayan. Subong man sang gintudlo sini ang crime scene. Bangod nga wala sang abogado sang sini ang natigayon, wala ginbaton ang mga ebidensya.
Sunod riya, 3 man ka mga judge ang nagbulos-bulos uyat sang kaso humalin sang 2015 kag wala na pa matudan nga guilty beyond reasonable doubt ang suspitsado. Suno kay sige, ang hustisya ang dapat wala nagabase sa technicalities kundi sa kung ano ang matuod. Ginakasubo sang pro bono lawyer ang nanginhatol sang korte kag ginatugyan na sini sa Ginoo ang hustisya. This is very sad decision of part ng pamilya, ang ginagawa ni Sheila May Condes, sa mga police officers natin sa una na nagkakas ng investigation, kag nag-sirikado, kag went out of their way sa palayo para sa pag-gather ng ebidensya, pag-investigar. We believe we are certain nga insakto atong kliyente ang kontra natin nakasala, Ginoo na kita pahala. Especially sa Nabatian si Attorney Arnel Sige, abogado sang pamilya Condes. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 12 minutos na nakaligad sa takna alas 6 sa aga. Pirason ang isa ka tricycle driver matapos ginbuno sang kapudsanin sa ilimnan sa Barangay Carmona, Pontevedra sang Biyerkules. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Staff Sergeant Ronnie Casugod, ang investigator sa Pontevedra Municipal Police Station, nagainom ang biktima nga si Alex Matiliano, 51 anyos, residente sang nasambit nga barangay. Kaupod ang tiyo sininga si Jake Oday kag si Kenneth Esguera sa sagwasang balay ni Joel Ditse sang hinani lang nga ginbuno sa sospetsado nga si Leo Bantang. Ang biktima sa nawala nga bahin sang tiyan. Gileon nga nagpalagyo si Bantang kag sa karon padan nga ginapangita. Samtang gindala naman sa Don Salvador Benedicto District Hospital sa Matiliano kag ginsaylo sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital para sa nagakaigo nga pagbulong. Ato nga biktima ko nga si Alex Matiliano, tag upod ng nga tiyo ni tag si certain Kenneth Esguera ga pungko nila sa kirasa lo ng minom nila ma'am. Tapos nagpalapit man ko naman si suspect kasi Leo Bantang. Kag ginambala niya ang biktima nga pang ano tuhaw tapos gabot niya man lang ang sundang sa iyang hawak kag ginbuno. Si Police Staff Sergeant Ronnie Casugod, ang investigator sa Pontevedra Municipal Police Station. Patay ang utod sang punong barangay sa Barangay Masulog, La Castellana matapos gidbuno sang iya hinablo sang Miyerkules. Sinervis ang Bombo Radio kay Police Captain Ron Darrell Nigos, officer in charge ng La Castellana Municipal Police Station. Ginkilalang biktima kay Alden Alohipan, 39 anyos, samtang ang suspitsado kag ginablo siniyamo si Justin Tribo, 23 anyos. Lunsay ang mga residente sa nasambit nga lugar. Suno kay Nigos, alas 7 sang aga sang nag-inom-inom ang duwa sang may nagluntad nga paglalisaya. Sila tunga kung sila nagsulod sa balay ang suspitsado. Nagkuha sang bladed weapon kag ginbuno ang biktima. Gidala pa sa ospital si Alohipan apang wala na natabangan. Yara naman sa kustodiya sa La Castellana Municipal Police Station si Tribo. Kag ginahulat pa ang desisyon sa pamilya kung pasakanin ni sang kaso. Ang magparentiyan ay magtiyo. So having a drinking spree on the said area sa Masulog, and because of the influence of alcohol, the intoxicating liquor, they had an argument. Nakaroon sila ng commotion or pangigay nga duwa. Then there and then, the suspect immediately went inside the kitchen to get a knife. Paglabas niya, there and then, ginbuno niya itong biktima. Nabatian si Police Captain Ron Darrell Nigos, officer in charge ng La Castellana Municipal Police Station. Kag sa katapusan ng balita lokal, isa na naman katrakan na aksidente matapos nadulan sang preno kahapon sang udto sa lugar sang Turok Ukon Purok, Talos, Barangay Igmayaan, Banwa sang Salvador Benedicto. Santo sa impormasyon nga ang amo nga traka ang nagakarga sa mga piso kag mga padulong kontani sa syudad sang Bacolod sa nawadan sang preno kag na aksidente. Wala naman nakaangkon sang samadang driver sa nasambit nga traka kay ini siyang safe sa karon. Madumduman niya kahapon Nobyembre 17 o kung sa nakaligad man nga manginadlaw isa man katraka na aksidente sa mga lugar kung sa din diriman natabo ang among aksidente sa kaangay nga inoras. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 16 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 sa aga. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide.
Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, gnakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usap. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 19 minutos na nakaligad sa takna ka na 6 aga. Palang ka mga nagapamati, nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sige hapon, kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. Sa dugang pa nga mga balita, liwat nga ginpahayag ni Manila City Mayor Isko Moreno Domagoso kahapon nga ang posisyon sini ang mangin fearless para sa territorial waters sang pungsod sa tunga sa mga reports ng ibang insidente sa West of Philippine Sea. Sino kay Moreno nga hindi kita magkahadlok sa pagpakigbato kung ano ang aton nga iga-insiste sini nga Hague ruling. Apang kasubong man mangin fair sa diskusyon kag management sa sitwasyon sa magkapareho nga bahin. Mangin faithful man sa mga mangunguma kag mga mangingisda. Ang mga mangingisda dapat makapangisda sa sulod sang ato nga teritoryo sa dagat kag hindi ang matabo nga wala ginapunggan malinong kag productive fishing opportunities sa idalom sa pagsulundan. Suno kay Moreno nga ang mga mangingisda, mga Filipino ang dapat nga mauna. Santos report nagikan sa AFP's Western Command sa Palawan nga ginpahayag ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. nga 3 ka Chinese Coast Guard vessels sang Nobyembre 16 ang ginbalabagan kag kanyuhan sang tubig. Kanyunan sang tubig ang duha ka mga Philippine supply boats nga nagabiyahe agud magdulong sang food supply sa mga Philippine military personnel sa Ayungin Shoal. Ang Ayungin Shoal ang kilala man bilang Second Thomas Shoal, isa ka shoal ukon ang toll sa Spratly Islands sa West Philippine Sea kag 105 kon 105 nautical miles west sang Palawan. Apisahan ginangkon sa pila ka mga nasyon ang shoal ang ginoccupy sa gihapon sang ukon sa Pilipinas. Suno kay Moreno agud nga mapasig
masiguro nga ang tanan nga mga Filipino nga mga soldado ang mangin-equip kag handa nga proteksyonan ang pungsod internally kag externally kag ginapahayag man sila nga pabor siya sa pagpasangkad sang training exercises sa tuwa sa United States Armed Forces kag sang Armed Forces of the Philippines. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 21 minutos ang nakaligad sa takda nga nasay sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita nasyonal. Ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga mayaras ang presidential aspirant sa 2022 elections ang nagagamit sa illegal nga droga ilabi na ang cocaine. Samtang wala manini naghatag sang pangalan sang tawo apang naghatag ini sang hint nga ang aspirant ang nagikan sa kilala kag manggaranon nga clan kasubong mga ang pangalan sang pamilya mabaskog kag kilala bangod sa amay sini. Suno kay Duterte mayaras ang kandidato nga naga-cocaine kag ini ang anak sang manggaranon. Inagin pahayag niya sa tion sang speech ni sa National Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict sa Mindoro. Ginpatot sa dahan man sini ang presidential aspirant pagi sa pagpamangkot kung ano ang kontribusyon sini sa Pilipinas. Ginpamangkot man sini kung nga nagapainto ang mga pumuluyo diri. Nagpanawagan man ini sa publiko nga kinahanglan nila hibaluon kung sino ang presidential candidate. Ginpahayag man sa presidente nga siya ang nagamuhan sa kilala kag pagkaamay sa publiko sa presidential aspirant kag ginliwat sini nga ang kandidato ang nagagamit sang illegal nga droga. So pa sa presidente nga ang presidential aspirant ang isa ka mahuyang nga leader. Magluwas na lang sa pangalan sini kung zarin hint agod nga makilala ang ginatumod sini. Ginatugi naman sini sa pumuluyo ang pagpili sa kandidato sa 2022 elections. Not make it clear now. There's even a presidential candidate na nag-cocaine. Yung mga mayaman sa Davao, ari ng lahat ng banana, ang distribution, yung nagsuside yung anak. May kandidato tayo na nagko-cocaine yan. Yung mga anak ng mga mayaman. Kaya ako nagtaka ako, anong nagawa yung tao niya? I'm just asking. What contribution has he made para sa Pilipinas? Si Presidente Rodrigo Duterte. Ginendorso ni Presidente Rodrigo Duterte ang madugay na nga aid sini nga si Senator Christopher Bongo para sa 2022 presidential race. Suno kay Duterte, wala ini nagapapolitika apang ipahayag sini nga wala sang uncertain terms nga ang kandidato sini sa pagka-presidente amo si Bongo. Ining ginpahayag sa presidente sa meeting sa National and Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflicts sa Mindoro. Suno kay Bonga o kung suno kay Bongo, graduate sang Lasal nga ginapakanubo sang iban nga aid lamang iniya. Wala sang mga ini makita ang talent ni Bongo kag graduate ini sa De La Salle University. Ang presidente kag Sigo ang magapadalagan para sa senator kag presidential sa idalom sang federalismo ng dugong dakilang samano kon PDDS via substitution. Gindayaw sang presidente Sigo bangod maayo ini sa mata. Samtang ang anak naman sa presidente nga si Davao City Mayor Sara Duterte ang magapadalagan man bilang vice presidente sa 2022 elections. Sa idalom sang lakas CMD apang wala ginhinambit sang presidente ang bid sini sa Mindoro speech. Ginpahayag man sang presidente nga magapadalagan ini bilang senador agod nga ang mga pagsulundan sa Kongreso ang masunod. I am not into politicking. Let me just state for the record, and in no uncertain terms, that ang kandidato ko pagka-presidente ay si Bongo. Nabatian si Presidente Rodrigo Duterte. Nag-file sang petisyon na cancel ang Certificate of Candidacy sa broadcaster kay senatorial aspirant kay si Raffy Tulfo at isang 2022 elections sa kay Commission on Elections Common Spokesperson James Jimenez. Sa tiyon sang online press briefing gipahayag ni Jimenez nga ang petisyon na ginfile ni Julieta Pearson sang tilarikdan nga Oktubre 25. Ang kopya sang petisyon ang hindi pa available. Wala pa nagpagwasang komento angon sa issue. Ang broadcaster ang nagpagula sa pinakauli nga social weather station sa senatorial preference poll
at isang May 2022 poll sa ginpaigman ni Tulfo nga magapadalagan bilang independent agud mapabilin ang loyalidad sini sa mga pumuluyo kag hindi sa bisan sino nga politiko. Nag-file ni sa COC at isang COMELEC sang Oktubre 2. Para sa katapusan nga balita nasyonal, ginpaayag sa Philippine National Police o kung PNP nga magatutok sila sa pagkontrolar sa illegal firearms kag paggamit sa hindi otorisado nga bodyguards. Para sa mga politiko agud nga mabuligan nga masiguro nga matawhay kag malinong ang May 22 o kung May 2022 elections. Sunod kay PNP Chief Police General Leonardo Carlos nga ginmanduan sini ang concerned police directional staff, area commanders kag national support units nga mag-consolidate sang tanan nga resources, personal kag support systems agon mag-obserbar sa nga police duties sang Commission on Elections. Sang damlag lang ang COMELEC ang nag-issue sang resolution number 10728 akon 10728 nga nagasaad sa nga pagdumili sang hindi otorisado nga firearms kag bodyguards antes ang election period. Ginban man sa nga resolusyon ang bearing, carrying o kon ang transporting firearms o kon deadly weapons sa guwasang ilapulian o kon lugar sa negosyo kag tanan nga public places nagikan sa January 9 tubtob June 8, 2022 o kung kabugusan nga 150 calendar days. Nakasaad man sa resolusyon nga ang PNP Armed Forces of the Philippines kag Philippine Coast Guard kasubong man ang miyembro sang iban nga law enforcement agencies ang exempted sa gun ban apang dapat mayara sa authorization nagikan sa COMELEC kag magsuksok sang agency prescribed uniform samtang ginaubrang official duty sa tion sang election period. Ginapanugutan lamang ang mga inisang maximum nga 2 ka firearms kada individual. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 28 minutos ang nakaligad sa takda nga 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapangunang balita international. Sa Austria, may nagbaskog mas nagbaskog ang panawagan sa gobyerno ng Austria nga mapatuman ang lockdown bagod sa padayon nga pagsaka sang kaso ng COVID-19. Isang Austria sa may manubong nga vaccination rate ko sa rin nagdangat lamang sa 66% sang ilang nga populasyon ang nabakunahan. Bagod sa pamahog sang Tulugnaw, nagkakadapat lang nga mapatuman ang lockdown. Magahinon-anon pa ang mga gobernador sang Austria, kaupod si Conservative Chancellor Alexander Schallenberg kag Health Minister Wolfgang Moxtin para sa amo nga tikang. Para sa katapusan nga balita internasyonal, sa Estados Unidos, nagperma sa kasugtanan ng US government kag drug maker nga Pfizer agud magbakal sang 10 million nga experimental COVID-19 antiviral drug. Ang nasabit nga kasugtanan ang nagabalor sa $5.29 billion. Mas doble sa kontrata nga ginpermahan sang US sa Merck and Company Incorporated. Mas barato ang presyo sang Pfizer nga $530 per course kumpara sa $700 sang Merck. Nauna na nga nag-apply ang Pfizer sang emergency authorization sa bulong nga nila nga Paxlovid. Matapos nangin 89% nga epektibo sa pagbuhin sa pagka-ospital sa mga yara sa death at risk nga mga tao nga ginatapikan sang COVID-19. Ginpayag sang Pfizer nga mag-umpisa pa sila sa pag-deliver sang bulong. Subong nga tuig sa tion nga makakuha na sila sang authorization nagikan sa US Food and Drug Administration. Para sa aton nga business news, nagdangat na sa 30 ang naprobahan nga application sa loan programs ng Department of Trade and Industry o DTI para sa 13-month pay sa mga empleyado. Sunod kay DTI Secretary Ramon Lopez, yara sa 500 million pesos ang ginpain sang ilahensya para sa loan program nga iniya. Ang nasambit nga katidad ang mahimo magpautang sa 1,000 ka mga kompanya. Sa corona, isa kagatos ka mga kompanya na ang nag-apply sa programa kung sa ina, 30 dito ang naprobahan o kung naprobahan na. Ginpahig man ni Lopez na wala sa interes ang pautang nga iniya sa mga kompanyas apang mayar lamang sang management fee nga 4%. Kadungan sini nga ginapahanumdom sang sekretary nga mandatory ang paghatag sa 13-month pay sa mga empleyado. Para naman sa mga kompanya nga nabudlayan nga matuman ang mandato nga iniya, mahimo lamang mag-apply online sa loan program sang DTI. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 50 pesos and 40 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 18 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 47 centavos. Ang isa ka euro may baylo nga 57 pesos and 5 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylo nga 13 pesos and 44 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded nagabalor sa 52 pesos and 40 centavos, tubtob 62 pesos and 40 centavos. Ang premium nagabalor sa 60 pesos and 45 centavos, tubtob 63 pesos and 40 centavos. Kagang diesel nagabalor sa 48 pesos and 20 centavos,
tubto 50 pesos and 35 centavos. Para sa aton nga sports news, matapos nga makitang tournament ang tuman kaapektados ng COVID-19 pandemic sa nakaligan nga 2 ka tuig, target sang Marica Pilipinas Basketball League o MPBL nga magabalik sa normal operation sa 2022. Ginatag sang MPBL Commissioner nga si Kenneth Doremdes nga tinutuyo nila nga magpatigayon sang long preseason antes magpatigayon sang formal season sa Hunyo sa tuig 2022. Madumduman nga ang MPBL's 2019-20 season ang ginpostpone sang March 2020. Sang sila ang mayara sang playoffs bangod sa COVID-19 pandemic. Nagbalik sila matapos ang 1 ka tuig kag nabilin nga mga playoffs ang ginpatigayon sa bubble. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa tak na alas 6 sa aga. Sa ito naman nga showbiz news. Ginanunsyar sang Korean group nga BTS kag Coldplay nga sila ang mag-perform sa American Music Awards. Sa ilang social media, ginanunsyar sang BTS nga mag-aamba ang Coldplay sang My Universe. Nominado ang BTS sa 3 ka awards, hilakipan sa favorite pop group, Artist of the Year, kag favorite pop song nga Butter. Ginanunsyar man nila ang pag-ambas ang hit song nila nga Butter sa AMA. Kaupod si Megan Thee Stallion. Patigayon ng AMA sa Nobyembre 22. Para sa aton nga Bombo Health News, may mga wards kaman bala sa nagkalain-lain nga bahin sang imulawas. Ang wards ang nagatubo bangod sa virus nga nagatapik sa imo nga panit kag nagaresulta sa infection. Sunod sa mga eksperto, masami ang wards sa mga broken skin o kung mga pilas sa diin madasig makasulod ang virus. Nakaibalo ka bala nga mahimong maglapta ang wards imo nga lawas. Gani, importante ginang paghugas sang kamot kag hindi pagsagihikap ang imo nga mga wards. Ang wards ang hindi kung malikawan na pang may mga pamaagi agon nga mapanubo ang risko sa pag-angkon siniya. Isa sa pinaka-importante nga himuon amo ang masamay maghugas ng kamot. Likawi nga mapilas kag kun ginaingkit mo ang imo nga kuko. Unti na inabangod ang pag-ingkit sang kuko ang maghahatag sang pamaagi. Agod nga makasulod ang virus sa imong lawas. Kung luyag mo nga ipakakas ang wards, mas maayo nga magdangop sa dermatologist bangod mayara sila sang nagkalain-lain nga pagbulong sa wards. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa tak na alas 6 sa aga. Antes ang aton nga balita nga espesyal panawagan. Reminder lang sa aton tagdaog kagabi nga ginalawag ni Bombo Fonsi Espino alas 7:30 sang gabi. Magkadto na sa istasyon sa Bombo Radio antes ang alas 8 subong nga aga. Debbie D. Salado, Debbie C. Salado sa Block 9 Lot 10 Sevilla Solidad Subdivision, Barangay Estefania, Bacolod City. Kawang tagdaog kagabi sa aton nga 1-2 panalo promo part 20 sa ikaapat nga adlaw sa pagpanigayon sa wika number 3. Ikaw ang tagdaog, Debbie O. Salado. Magkanto na diri sa estasyon sa Bombo Radio dalang duha ka mga valid IDs kina pa photocopy. Agod mabaton mo na ang 1,150 pesos worth of prices, 500 pesos cash, 650 pesos worth of grocery goods. Ang imo nga mabaton nga nagahulat na sa imo. Sa mga kabombo naton, paday lang sa paghulog sa inyo mga entries, nagahulat ang 6 million pesos worth of prices para sa inyo, para sa 1-2 panalo promo. Paday lang sa paghulog sa mga entries, sa mga maghulog sa entries aton drop box centers sa subong adlaw magalibot ang patrol agud magkuha sang inyong mga entries gani hingagaw na hulog. May kutubita tubwas sa udto sa pagbaton sa inyong mga entries diri naman sa studio kon istasyon sang Bombo Radio Bacolod. Gani maghulog na sa mga entries. The more entries you send, the more chances of winning. Sa ito na nga balita nga espesyal, masunod ka bala sa haunted house kung ikaw ang napaghatagan sang kwarta? Pila? Ang mga real estate agencies sa China ang nagabayad sa mga ginatawag haunted house testers agud magtener sa sulod sang 24 oras sa mga stigmatized nga propiedad agud makumbinsi ang mga potential buyers nga safe ang amo nga balay. Inibagod nagagwa nga mabudlay ibaligya ang mga real estate properties kung sariin may nagaluntad nga natural death ilabi na sa mga markets nga masami nagapati sa pamahiin kag supernatural phenomena. Bago diri nagabayad ang mga real estate agencies sa haunted house testers agud magtener sa isa ka gabi sa mga ginakabig haunted house agud mapamatudan nga hindi ini haunted. So sa isa sa mga haunted house testers nga nagbaton na sang 1 yuan o kon 7 pesos sa kada minuto nga nagatener ini sa propiedad. Masami nga ang mga real estate agents kag superstitious clients ang naga-require sang ila serbisyo. Nagatener ini sa balay sa sulod sa 24 oras kag masami nga nagatawag via video agud ipakita sa mga employers nga wala sang dapat
Kabalakan. Sunod sa iya, ang ini nga trabaho ang hindi makabig nga full-time work apang flexible naman nini bilang extra income. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time at 36 minutos na ang nakaligad sa takna ang resis sa aga. Sa ito naman nga weather update. Alas 3 kinas ang kagahon ng low pressure area ang nag-apekto sa northern of Viracatanduanes. Ang northern monsoon ang nag-apekto sa Central Luzon. Ang Camarines provinces kag Quezon na maka-eksperyensya sa mga galumon nga kalingitan nga may laptalap nga pagulan kag pagpanagob dala sang LPA kag ang Cagayan kag Apayao maka-eksperyensya sang magulugalumon nga kalangitan nga may pagulan dala sang northeast monsoon. Ang Metro Manila kag nabiling nga bahin sang Luzon na maka-eksperyensya sang magulugalumon tubtob magalumon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga pagulan dala sa northeast monsoon. Ang Visayas kag Mindanao maka-eksperyensya sa magulugal-umon tubtob magalumon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga pagulan kag pagpanagob dala sang localized thunderstorms. Ang northern Luzon ang may kasarangan tubtob mabasko nga hangin nga magahuyop sa minhan na sidlangan. Ang Western Visayas naman kag nabilin nga bahin sang Luzon na may mahina tubtob sa kasarangan nga hangin na magahuyop sa minhan na sidlangan tubtob na sidlangan. Ang antad sang temperatura sa Metro Manila 25 to 33 degrees Celsius, 5% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin may kapasugon nga 3 km kada oras, partly cloudy. Sa Dagupan, 24 to 33 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 3% ka tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 2 km per hour, partly cloudy. Sa Tacloban, 23 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 3% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay may kabasgon nga 0 km per hour, mostly cloudy. Sa Cotabato, 24 to 33 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 12% ka tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 3 km per hour, mostly cloudy. Kaga din naman sa siyudad sang Bacolod, 24 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 2% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay may kapasugon nga 2 km kada oras, partly cloudy. Ang adlaw nagbutlak las 5:44 kay nasang kagahon kag magatunod las 5:22 karon sa Kasisidmon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time at 39 minutos nang nakarigad sa takna ng resis sa aga. Inyo nabatian ang mga balita ang gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sang Biyernes, Nobyembre 19, tuig 2021. Sa ato naman nga Christmas countdown. 36 days to go before Christmas. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kagami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kag sa ito nga Bombo News Analysis, impedala sa isa kamaukod gitang palamati sa Bombo Radyo Bacolod, inaginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, kagini ang may tigulo propaganda sa social media. Mga butante daw nagabalang-balang sa lakat sang politika nga napunan sang pagpatalang sa linyada nga budlay mo basahon, sino gidayhan ang imo pagasuportahon. Dugangan pa sa mga abilidaran. Sa social media, masyado sila kaalam sa pagritoki sang kamaturan. Di malas ka lang kung ikaw ang matungdan. Kung ang dinamak sa politika sadto ang madata, sa karon paagi sa social media ang nagsubra pa. Mapusgid kung diri ipaagi ang propaganda, halos tanan nga pumuluyo ang makakita. Gani ako ang nagapaandam, katawhan hindi pagdibdibon ang makita kang mabatian. Sa social media nga ginimo pala utwasan, sa propaganda nga kalabanan wala sang kamatuoran. Ang ini nga panguna-una ay pananawa nang ipadala ni Rudy Arevalo sang Bago City, Negros Occidental. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina